Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time. 54 minutos na nakaligad sa takna sininga lasa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Martes. Adlaw sa Martes pizza 20 sa aton sini iya nga mga kabombo Agosto 23 na kita sumong sa aton sini matag palamati live nga malantaw ang Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page at sa Bombo Radyo Iloilo. Sumong man sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Sanang man nga mabatian live gamitin imo nga cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app mangin updated karon sa madalakuan kag mga nagapaunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini mo alagari mo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Yari mga nagapauna kag dalaguan nga mga balita. Mayor Jerry Treñas kinkumpirmar na ang unang kaso sa monkeypox sa Iloilo. Department of Health Regional Office 6 wala pa makapagwa sa impormasyon tuhoy sa ginaaligar 4 ka mga kaso sa monkeypox sa Iloilo. Alkalde magapagwa sa executive order tuhoy sa paglimitar sa pagbaligya sa makahulubog nga ilimnon tubtob las 2 lamang sang kagahon. Samtang ang Department of Social Welfare Development Office Regional Office 6 natala naman nga magapag-example sa kay Mayor Jerry Treñas subong adlaw. Ano ang resulta sa ila siniyang pagsinapol? Aton sini nga hibalon later on sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Sa dugang pa nga mga balita, concurrence sa appointment sang municipal administrator sa Banwa sang Uton questionable. Ibalo naton karon sa aton siniya nga mga kabumbukon nga anangin na questionable ini. Ining pag-concur sa Sangguniang Bayan dira sa Banwa sang Uton. Sa ila siniyang municipal administrator. Sa dugang pa nga mga balita, anay police kag anay executive officer or executive assistant ni former Governor Gumarin, Samuel Gumarin, karon mayor na sang Buenavista, Guimaras, kag pila pa ka mga barangay opisyal sa barangay Saldivar gindagdagan sang warrant of arrest sa kaso sining robbery with intimidation. Anong gintunaan sining kaso? Aton sining patpaton subong iyang pagapalayag sa Bombo Hanay sa Udto. Dugang pa nga mga balita kag impormasyon sa aton sining pagpangalagad. Kingfields Rice Solution kag Farmint Incorporated, ginapanawagan naton ining duha ka mga Iloilo-based company nga nagpasalig man nga ipagwa nilang ila sini iya nga dokumento, ang mga pamatod sini nga papeles or papeles nga nagapamatod nga lehitimo ang ila sini nga pag-import sang bugas. Ini kasunod man kung madumduman nga sandig sa impormasyon nga nakuha sa Bombo Radio, may napulo ka barko nga nagpapanaog sang ginaaligar, nagadala sang ginaaligar smuggled rice, smuggled imported rice. Ginaaligar ti parang mapamatod, kag in fairness man sa duha ka mga Iloilo-based company nga ni, nga ti mapatod nila nga hindi iya smuggled ang ila sini nga mga bugas. Ti ang Kingfields Rice Solutions nagpasalig man to nga mahatag, mahatag sa Bombo Radio sang ila sini nga mga dokumento sang Biyernes kadlaw. Ang Farmint Incorporated gawaras gito ang mga nagpadulong diri sa Bombo Radio nga mapa-interview ginang ila sini nga abogado. Tidi na kamo subong. Kingfields Rice Solutions di nang inyo siniyang dokumento
Farmint Incorporated, di ng inyong sining abogado, kag di ng inyong sining mga dokumento nga nagapamatuod nga lihitimong pag-import nyo sang bugas. Bangod sa mabaho nga tangkal, pulis patay asawa pilason sa banwa sang Miagaw. Dugang pa nga mga balita, SK Financial Assistance sa mga or 5K, 5,000 pesos nga financial assistance sa mga manunudlo, wala pa siya gihapon. Kag Iloilo Provincial Health Office, ginpasiguro nga in place na ang tanan nga pagpugong sa paglapta sang monkeypox virus kasunod sang kumpirmasyon ni Mayor Treñas nga may isa ka kaso halin sa probinsya sang Iloilo. Ini nga mga balita kag impormasyon naton sa nga panumbalikan sa padayon nga pagpalayag sang Bombo Aray sa udto pagkatapos sang Bombo Network News. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imuhimuon amo nga magpangayo. Magandang tanghali, Pilipinas. Sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Agosto 23, 2022. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating ulat panahon, ang bagyong Florita naglandfall na sa Isabela. Malakas na hangin at ulan ibinabala sa buong maghapon sa Northern Luzon, ayon yan sa Pag-asa. Sa kaugnay pa rin balita, preemptive evacuation is nagawa rin sa isang coastal town ng Isabela. Magit isang daang pamilyang nilikas, isa namang overflow bridge ang unpassable na rin. Si Executive Secretary Rodriguez dumalo naman sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kaugnay sa sugar importation fiasco. Dati nga DA Yusek Sebastian nagisa sa pagdinig. Samantala pa rin, nasa mahigit 50 empleyado naman ng malaking kumpanya ng soft drinks sa Naga City, Abay, apektado ng tigil operasyon. At sa ating international news, Dr. Anthony Fauci, ang tinaguriang mukha ng pakikipaglaban ng COVID-19 sa Amerika, ay nakatakdang bababa na sa kanyang pwesto sa buwan ng Disyembre. Sa sports balita naman, ang Brooklyn Nets mistulang desperado na para pakawalan ang NBA superstar na si Kevin Durant. Bago sa detalye, kami pong inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Mga kabombo, maki-update po na tayo sa huling lagay ng panahon, lalo itong nagbabantangan na bagyong si Florita sa malaking bahagi po ng Northern Luzon na sa Bombo Weather Center, si Bombo Dennis Samito. Isang unusual na klase ng bagyong ating binabantayan, Bombo Elmar, Bombo Jane, sa mga oras na ito. Sapagkat kahit naglandfall na ito kaninang alas 10:30 ng umaga sa area ng Makunakon sa lalawigan ng Isabela, lalo pang lumakas ang puwersa ng naturang sama ng panahon sa mga nakalipas na oras. At sa latest forecast nga ng Pag-asa, inaasahan na ito ay babaybay pa dyan sa iba pang parte ng Hilagang Luzon. Namataan ang sentro ng naturang bagyo sa coastal waters na ng Makunakon, Isabela. Ang pagkilos nito ay pahilaga-hilagang kanluran sa bilisya na 20 km kada oras. Ibig sabihin, dumoble ang kanyang bilis mula sa 10 km per hour kaninang bandang umaga. Ang lakas ng bagyong ito ay kagaya ng binabanggit natin, mula sa 95 km per hour kanina, nasa 110 km per hour na ito near the center o yung eye of the storm. At yung kanyang gustiness ay pumapalo naman ng 150 kilometers per hour at iyan ay inaasahan na magtutuloy-tuloy sa ganyang puwersa hanggang sa pagsapit ng hapon. At dahil dyan, nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 3 sa northern portion ng Ilocos Norte. At kabilang din yung Apayao, southern portion ng Babuyan Islands at yung mainland ng Cagayan at northeastern portion naman ng lalawigan ng Isabela, kabilang dyan yung Makunakon na kung saan naglandfall ang naturang bagyo. Ang signal number 2 ay umiiral naman sa natitirang parte ng Babuyan Islands, nalalabing lugar dyan sa Isabela, Quirino,
northern at eastern portion ng Nueva Vizcaya, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Benguet, nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur at yung northern portion ng lalawigan ng Aurora. Samantala, signal number 1 ang nananatili naman sa Batanes, nalalabing parte ng Nueva Vizcaya, nalalabing lugar sa Benguet, La Union, eastern portion ng Pangasinan, northeastern portion ng Tarlac at Nueva Ecija, kasama na ang natitirang lugar sa lalawigan ng Aurora. Ang mga lugar na ating nabanggit ay makakaranas ng masungit talagay ng panahon, bunsod nga ng sirkulasyon nitong bagyo na ito. So sa ipinapakita nating Doppler image ay matindi pa rin yung pagbuhos ng ulan na ating aasahan hanggang sa kabuuan ng maghapong ito. At maaaring yung iba pang lugar dito sa Hilagang Luzon ay makakaranas ng matinding buhos ng ulan hanggang bukas pa yan, Bombo Elmar, Bombo Jane. Kaya ang ating paalala, mag-ingat sa mga pag-ulan dahil maliban nga dyan sa lakas ng hangin na nasa 150 kilometers per hour yung kanyang gustiness na lumakas mula dun sa taglay nitong hangin kanina, malakas din ang buhos ng ulan at ngayon pa lang may mga binabahan ng lugar hindi lamang dyan sa Hilagang Luzon kundi maging Central Luzon area. Malapit lamang yan dito sa Metro Manila habang yung mga karatig na lugar ay makikita natin saklaw na rin nung sirkulasyon nito at nagkakaroon na ng pagbuhos ng ulan kasama na ang mga medyo may distansya na lugar, Bombo Elmar, at aasahan natin yan sa kabuuan ng maghapong ito. Kaya kung lalabas pa rin at hindi maiwasan, magbitbit tayo ng panangga sa ulan upang makaiwas sa matinding epekto ng mga pag-ulan. Bombo Elmar? Bombo Dennis, ganong kalawak itong epekto ng bagyong si Florita? Lalo na sa Metro Manila, kumusta ang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na oras sa Bombo Dennis? Yung concentrated portion, ito, papakita natin, Bombo Elmar. Yung circular movement niya, yan ay may lawak na 300 kilometers in diameter. At maliban dyan, iyan yung binabanggit lamang natin, yung eye wall, yung sirkulasyon ng bagyo at yung eye wall ay nasa 300 kilometers ang kanyang lawak. So ito yung Doppler image pinapakita natin at yan ay nag-i-indicate ng mga pag-ulan. So kahit nasa labas ng 300 kilometers na radius, may mga pag-ulan pa rin. At makikita natin halos kalahati ng Luzon ay nakakaranas ngayon ng mga pag-ulan. Lalo na yung nasa eastern section ng ating bansa. When we say eastern section, ito yung mga nakaharap dyan sa Pacific Ocean. At yan ang pangunahing apektado nitong bagyo. Pero huwag tayong magpakampante. Kahit tayo nandito sa kabilang parte, itong tinatawag nating western section naman, itong nakaharap sa West Philippine Sea, may mga pag-ulan pa rin tayong aasahan dahil dun sa pinaiigting nito na hanging habagat at kahit wala na yung bagyo, pwede pa rin magtuloy-tuloy ang epekto ng hanging habagat, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga latest na development na yan, Bombo Dennis, kaugnay ng bagyong Florita. Maraming salamat. Mula sa Bombo Weather Center, ako si Bombo Dennis. Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mamaya mga kabombo kay Star Nation, kukuha din tayo ng update dyan din sa may bahagi ng Isabela kung saan doon naglandfall itong bagyong si Florita at yung pagdinig ng Senado dito pa rin sa controversial na issue ng asukal sa bansa. Sa mga oras na ito ating alamin dahil ang preemptive evacuation isinagawa na sa coastal town ng ilang lugar sa Isabela. May mga residente na ang inilikas. May karagdagang pagulat ang Bombo Radio Kawayan. Nagsagawa ng preemptive evacuation ng pamalang lokal ng Divilacan, isa sa 4 na coastal towns ng Isabela dahil sa malakas na ulan at hangin na dala ng bagyong Florita. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan, sinabi ni Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Constante Foronda na 17 families o 76 individual ang inilikas sa evacuation center dahil gawa sa mga light materials ang kanilang mga bahay. Nakaalerto na rin ang mga CDRRMO at MDRRMO sa mga bayan at lungsod sa Isabela na madalas na binabaha kapag malakas ang ulan. Dahil sa pagtaas ng water level ng Cagayan River ay hindi na madaanan ng overflow bridge sa Bacolod, lungsod ng Ilagana. Samantala, bagamat malayo sa spilling level ang 186.52 meters na water elevation ngayon ng Magat Dam sa Ramon, Isabela ay patuloy ang pagpapalabas ng tubig ng Nia Maris. Isang spillway gate ang nakabukas ngayon at ang inflow ay 329.53 cubic meters per second habang ang outflow ay 403.61 cubic meters per second.
Doon po sa isang barangay sa Divilacan, yung Timapulta. Meron pong 17 families, about 76 individuals ang in-evacuate na po sa kanilang evacuation center dahil yun pong kanilang mga bahay ay made of light materials at baka hindi po kayang i-withstand yung hangin itong si Florita. Malakas po yung matataas po yung alon ngayon doon sa ating mga coastal area. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lani Velasco nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 radio station sa Isabela Basta Radyo, Bombo. Sa iba pang balita, aminado ang Department of Agriculture na darating ang panahon na baka maging malaking problema ang supply ng asin sa bansa. Ayon kay Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban, kanyang napag-alaman na sa nakalipas na 3 taon ay wala palang budget ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para palawakin pa o magkaroon ng expansion sa paggawaan ng asin sa bansa o salt harvester. Dahil dito wala na rin daw inaabuno ang mga magsasaka sa pagpapalaki sa mga tanim na niyog. Ito ay bunsod ng kakulangan ng supply. Ang asin bilang isang major commodity ayon kay Yusek Panganiban na nangangamba siya na baka dumating ang araw na itigil na rin ng ilang mga bansa ang pag-export ng asin. At kapag nangyari ito, ay maapektuhan ang Pilipinas. Sa panayam ng Bombo Radio naman kay Congressman Ron Salo ng Kabayan Party List, iniulat nito na matagal ng panahon na 93% ng pangangailangan ng asin sa Pilipinas ay inaangkat sa ibang bansa. Ito ay katumbas ng 550,000 metric tons kada taon. Dahil dito napapanahonaan niya na pagtuunan nito ng pansin ng gobyerno at buhayin muli ang industriya ng asin sa Pilipinas. Kabilang sa panukala ni Congressman Salo sa Kamara ay ang pagtatayo ng ahensya na tatawaging asindero o kaya Administration for Salt Industry Development, Revitalization at Optimization. Samantala naman sa ibang balita, nagsasagawa pa rin ngayon ang Department of Health ng intensive case investigation at contract tracing naman kaugnay sa ika-4 na Pinoy na nagpositibo sa monkeypox na natili kasing itinatago pa rin ng DOH ang lokasyon ng 25 anyos na Filipino national na pinakahuling nagpositibo sa monkeypox. Noon narito iniulat din ng kagawaran na walang travel history mula sa ibang bansa na turang pasyente. Siya ay nagpositibo sa virus matapos ang PCR test sa Department of Health nitong nakalipas na araw. Nasa isolation ngayon ang pasyente at nakilala rin ng ahensya ang 14 na close contacts nito kung saan 7 sa kanila ang nasa quarantine facilities. Muling nagpaalala ang Department of Health na maring kabilang sa mga unang sintomas ng monkeypox ay ang lagnat, pananakit ng ulo, matinding pananakit ng kalamnan, pagkapagod, pantal, pati na rin ang pamamaga at may masakit na lymph node. Sa paligid ng 1 hanggang 1 araw, 3 araw pagkatapos ng paglitaw ng isang lagnat, ang isang pantal ay maaring maging masakit, puno ng likido ng mga sugat sa balat. Pagkatapos ng ilang araw, linggo, yung mga sugat naman yan ay nagiging scabs bago naman bumagsak o kaya naman natura namang pagsalarawan ng Department of Health. Samantala, umeksena rin ngayon ang Senado. Sila naman ang nag-iimbestiga ngayon sa controversial pa rin na sugar importation. At maging ang Executive Secretary ng Pangulong Marcos ay dumalo din dyan sa Senado. May mga detalye na yan si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Jane, sa mga sandaling ito ay nagkakaroon ng temporary suspension ng pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay pa rin sa kontrobersyal na sugar importation fiasco o yung kontrobersyal na pag-angkat pa sana ng karagdagang 300,000 metric tons ng asukal sa kabila na wala namang shortage ng supply sa bansa. At nanguna rito kanina sa pagdinig siyempre ang chairman na si Senador Tolentino or Francis Tolentino at kabilang sa dumalo ay itong si Executive Secretary Vic Rodriguez at kanyang ipinaliwanag yung panig ng Malacanang at panig ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa naturang supposedly ay pag-angkata ng asukal. Dito ay naninindigan si Rodriguez na walang basbas ang Malacanang, ang Pangulong Marcos kaugnay sa resolusyon ng Sugar Regulatory Administration o SRA na pag-angkata ng 300,000 metric tons ng asukal. Ito yung Sugar Order number 4 dapat, Bombo Elmar. At katunayan daw ay kanyang kinastigo, kinumpronta noon
naroon si dating Agriculture Undersecretary Leo Sebastian at itong si SRA Administrator at itong si Serafico Bombo Elmar dahil daw sa pagpasa ng resolusyon para sa pag-angkat na walang kaalam-alam ang Malacanang o ang Pangulo. Pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Secretary Rodriguez. I confronted Yusek Leo Sebastian and asked him why he did such a thing behind the President's back, without the President's knowledge, and in an unfair and dishonorable way. I asked him to call then SRA Administrator Serafica and Board Member Beltran and ask them, and likewise ask them the same thing, where I asked Yusek Leo to put both of them on speakerphone. At yun din po ang nakuha kong sagot mula kay then Administrator Serafica. Ang sagot po niya sa akin, ang naging tugon niya, akala ko po kasi okay na, sabi ni Yusek Leo. Ganon din ho yung sagot ni Board Member Beltran at ganon din ang sagot ni Senior Yusek Leo Sebastian. On August 15, Monday, we had our meeting with the Philippine Chamber of Food Manufacturers Incorporated, again in Malacanang, and it was manifested by His Excellency President Marcos that it is his desire that we ensure sufficient supply and make their plants run in full capacity. Because during the meeting, we were told, Your Honors, that some of them, their plants are running only in its 40% capacity dahil wala na raw pong Butler grade refined sugar. Yan ang bahagi ng pahayag ni Executive Secretary Vic Rodriguez. Pero matapos ang kanyang opening statement, mensahe, Bombo Elmar, ay agad din siyang nagpaalam, nag-excuse dahil meron daw siyang ibang mga, kumbaga, nakaschedule na importanteng lakad. Kaya hindi na siya napagtanungan, hindi na siya na, kumbaga, na question and answer portion ng mga senador na nag-aantabay sa kanya kanina. At kaugnay nga niyan, ito na sa exciting part, Bombo Elmar, dahil misto lang nagisa sa nalusaw na asukal itong si dating Agriculture Undersecretary Leo Cadjo Sebastian matapos yung kanilang ginawang pagtanong ni Senate President Migs Zubiri na kumbaga advocate dito nagsusulong ng no importation din dahil daw sa maraming supply at hindi lamang inilalabas sa mga bodega. At ito na, mas maganda siguro Bombo Elmar, pakinggan natin yung bahagi ng interogasyon matawag ni Senador Zubiri kay Yusek Sebastian na nanindigan kasi na batay daw sa data yung kanilang desisyon na mag-angkat pa sana. Your Honor. Okay, So, Yusek, you're saying that you're utilizing the data. I have with me here this document coming from the SRA insiders themselves. The data is very clear. I do not know if they hid this from you. I do not know if you're familiar. The data is very clear. Under the former sugar order number 3, which they allowed the importation of 200,000 metric tons, there is still a balance of almost 126,000 metric tons that have not been released. This is as of August 12, that have not been released yet. So what shortage are we talking about? Di nga nare-release itong asukal na ito. And, if I may be allowed, may we ask the nandiyan na, ready na ba yung aking tao? Papakita ko lang sa inyo, yung bodega na parang mga dagat ng asukal. It's just a sea of sugar that have been apprehended in the last few days in bodegas all over the country. Please go ahead, Jess. Pakita mo. Yan. Asukal yan. Dahan-dahan lang. Yan, galing sa container. Ayan pa. Yan, parang dagat ng asukal. Sea of sugar. These are container vans. They have sugar hidden in them. Ayan, Sec, that's not made up. I'm not making this up. That was from the BOC, ISAP, the last few days. Different bodegas from Quezon City, Laguna, Bulacan, Pampanga. Sige, may video pa.
Saan ba yung video? Gusto mo pakita pa namin yung video? Is this a shortage? Is this the shortage that you're saying? Your honors in the DA. Ayan. Ano yan? Are we pretending that that's not in existence? Is that being hoarded for price manipulation? Yan, Bombo Elmar, Bombo Jane, yung bahagi ng pagkastigo ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri kay dating Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian na siyang lumagda doon sa SRA resolution para sa pag-angkat ng dapat sana ay 300,000 metric tons ng mga asukal. Bagay na hindi natuloy dahil nga nagkaroon na ng bulilyaso at nadiscover nga na actually, as we speak, Bombo Elmar, batay sa inilabas na rin ng mga larawan ni Senator Zubiri, hindi pala tagtuyot, kundi tagbaha ng asukal sa bansa at artificial shortage lamang yung pinapalabas ng mga kawatan. Bombo Elmar? Bombo Raymond, matapos ipaggitgitan at medyo naasar na itong si Senate President Mig Zubiri, pinakita pa yung kanyang mga ebidensya ng mga larawan. Ano naman itong pahayag nitong si Yusek Sebastian na bumabaha nga pala ng mga asukal dito sa Pilipinas sa Bombo Raymond? Kasi iyong posisyon ni Yusek Sebastian, gusto na mag-import pa Bombo Raymond. Well, misto lang nilanggam sa kanyang kinaupuan itong si dating Yusek Sebastian Bombo Elmar. Although, siya naman ay nanindigan na dapat nga daw kailangan daw ng 200,000 or so na supply pa na metric tons. Pero yun nga, just the same na talagang kinastigo siya ni Senator Zubiri. So parang as we speak, Bombo Elmar, ay nanatili doon sa kanilang panindigan. Malalaman natin mamaya kapag nagbalik yung sesyon, yung hearing na ngayon ay suspended. Pero yun nga, maging itong si Senator Jingo Estrada and the rest ay kinuyog din itong si Sebastian at yung ilan pang mga miyembro ng SRA, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates yan at exciting na mga pagdinig dyan sa Senado, Bombo Raymond. Maraming salamat. Okay, so abangan pa mamaya sa ating pang mga pag-ulat, Bombo Elmar, dahil hindi pa naman kumbaga natapos ito, suspended lamang at meron pa tayo na mga abangan din na plenary session mamayang alas 3 din via virtual pa rin dahil medyo mahigpit pa rin dito sa Senado. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Mamaya kukuha rin tayo ng update mga kabombo. Diyan po naman sa ginaganap na pagbusisi rin sa budget ng Marcos administration sa Kamara. Pero bago yan, mga paalala muna. DD, SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan, had a rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Maki-update muna tayo dyan sa Kamara sa patuloy naman na paglalatag na magiging budget sunod na taon ng Marcos administration. May detalye pa si Bombo Annalise Soberano. Aabot sa 10 billion pesos ang alokasyon para sa Barangay Development Program ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC sa ilalim ng 2023 proposed national budget. Ayon kay Budget Secretary Amena Pangandaman, nasa 28.9 billion ang pondo para sa Local Government Support Fund kung saan nakapaloob dito ang 10 bilyon para sa Barangay Development Program ng NTF-ELCAC na mas mataas kumpara sa 5.62 billion na pondo ngayong taon. Sinabi ni Pangandaman, layo ng programa na suportahan ang mga dating conflict-ridden communities sa pamamagitan ng pagsusulong ng socio-economic development projects sa mga barangay beneficiaries. Dagdag pa ni Pangandaman, mayroong 13.9 billion na pondo para sa Growth Equity Fund na inilalaan sa mga 4th, 5th at 6th class municipalities at barangays upang mabigyan sila ng mga programa at proyekto at makahabol sa mga mas mataas na bayan. May binanggit din si Pangandaman na financial assistance para sa mga lokal na pamahalaan na nagkakahalaga ng 5 billion pesos. Pakinggan natin ang pahayag ni DBM Secretary Amena Pangandaman. Po sa budget ng Local Government Support Fund po yung
pondo po natin for support for Barangay Development Program of the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict po. Ito po yung LCAC. Ang budget po natin siya this year is 5.62 and then we increase it to 10 billion for 2023. And kasama din po dito ay yung budget po natin for Growth Equity Fund. Ito po yung pondo for our 4th, 5th, and 6th municipalities and barangays po para mabigyan po natin sila ng mga enough programs and projects po para at least po makaabot po sila dun sa mga mas mataas na mga municipalities po. And we also have the financial assistance to LGUs po of 5 billion pesos. Samantala, batay naman sa isinumiteng National Expenditure Program ng DBN, paglalaan ng 115.6 billion pesos naman ang 4-piece program ng DSWD. Dihamak na mas mataas ito sa 107.6 billion pesos na budget ngayong taon. Pakinggan natin ang pahayag ni DBM Undersecretary Rosemary Kanda. Yan target talaga on an annual basis, no? At this point kasi it's around mga 4 million beneficiaries and meron tayong ina-apply na compliance rate. So kahit na nagko-confirm pa lang ang DSWD, hindi natin pwedeng babaan yung suporta para sa 4-piece without endangering yung dapat makatanggap sana. So tsaka dumadami nga yung population. So 97% ang compliance nila. Previously, we were providing only for 90%. So kaya tumataas yung ibinibigay pa rin natin despite the fact na nagko-confirm ang DSWD dun sa kanilang tinatawag na listahanan. Yan ang paliwanag ni DBM Undersecretary Rosemary Kanda kaugnay sa pagtaas ng pondo ng 4-piece ng DSWD. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, kuha muna tayo ng monitoring ng NDRMC kaugnay pa rin sa pananlasa ng bagyong si Florita. May detalye pa si Bombo Gerald Ulip. Bombo Elmar, Bombo Jane, nakafocus daw ngayon itong National Disaster Risk Reduction and Management Council dito pa rin sa mga landslide at itong mga flood-prone areas sa Northern Luzon na dinaanan o dadaanan pa ng bagyong naglandfall na kanina itong si Bagyong Florita. Ayon kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal, sa ngayon ay wala pa naman umanong naitatalang na disgrasya sa paglandfall ng bagyo kanina maging sa mga naganap na pag-ulan na umanakaraang araw. Hindi rin daw nakatanggap ang NDRRMC ng assessment report sa agricultural damages. Sa ngayon, ilang kalsada na rin itong hindi madaanan matapos manalasa ang bagyo sa Northern Luzon. At mayroon ng mga pamilya na inilikas sa Region 2 maging sa Cordillera Region. Kaugnay nito, may paalala naman itong NDRRMC sa mga gustong bumiyahe kahit mayroong bagyo. Pakinggan natin si NDRRMC spokesperson Mark Timbal. Ang ating pong pa-abiso sa ating mga kababayan, kung meron po kayong nakaschedule na leisure travels, lalo na po dyan sa mountain areas or doon talaga sa areas na binabagyo ngayon, pwede mangyari po sanang ipagpaliban po muna ninyo yan kasi baka po ma-stranded kayo or dahil ma-encounter po niyo yung mga road closures na gagawin. Kasi posible po na magsara as a precautionary measure ang mga kalye ipasara ng local government unit para walang madat ng disgrasya kung magkaroon po ng landslide o pagbaha doon sa mga areas po na yun. Yan si NDRRMC spokesperson Mark Timbal. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Makikumusta naman tayo sa presyuhan ngayon ng asukal sa isang palengke sa Metro Manila, yung sibuyas at iba pa. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, abalang-abala ngayon itong mga kabayan natin dito sa public market sa Pasay City. At kanina nag-ikot-ikot tayo dito sa Metro Manila upang pagkumparahin naman yung kung magkano na yung presyuhan sa mga supermarket at gayon din sa mga public market. So batay sa ating mga naging obserbasyon, Bombo Elmar, Bombo Jane, itong malalaking supermarket nga na una nang tumugon sa panawagan ng pamahalaan na ibenta sa halagang 70 pesos ang kada kilo ng asukal ay sinimulan na nitong mga ilang malalaking supermarket. So yung white sugar nasa 70
per kilo, yung wash nasa 99 per kilo, at yung brown sugar naman ay nasa 69 per kilo. Habang sa ibang supermarket naman, ito yung mga supermarket na hindi tumugon doon sa panawagan ng pamahalaan, yung kanilang white sugar nasa 105 per kilo, yung wash nasa 77 per kilo, at yung brown sugar naman ay nasa 72.75 per kilo. Pero dito sa Pasay City Public Market, Bombo Elmar, Bombo Jane, yung white na dati yung 75 pesos kada kilo, ngayon naman ay umaabot na sa 95 pesos hanggang 100 pesos yung kada kilo. Yung brown sugar naman dating nasa 65 pesos kada kilo, ngayon ay nasa 75 to 80 pesos na yung kada kilo. Samantala, nagtanong-tanong din tayo tungkol naman doon sa bentahan at kung kamusta na yung bentahan ng sibuyas at ng sili sa mga supermarket. Sa ngayon, yung pulang sibuyas pumapalo ng 162 pesos kada kilo hanggang 175 pesos kada kilo. At wala silang bentang white onions kasi sinasabi nila last month pa raw nilang pinull out yung kanilang mga bentang white onions dahil bukod daw sa nagmahal na itong presyuhan nito ay maging yung mismong Bombo Elmar, Bombo Jane, maging yung mismong imported na mga supply ng white onions ay pinull out na rin sa kanilang mga storage facilities. So yan yung dahilan bakit hindi na sila nagbebenta nitong mga white onions. Pero yung siling labuyo, Bombo Elmar, Bombo Jane, pumapalo sa 540 pesos hanggang 700 pesos yung kada kilo sa mga supermarket yan. Pero dito sa mga public market, 400 pesos yung kada kilo. Mula yan sa dating 200 pesos yung kada kilo, Bombo Elmar, Bombo Jane. Bombo Marlene, nalala ko last week, wala pa rin yung supply ng white onions na bubisita ka dyan. So hanggang ngayon, wala pa rin supply pala itong sibuyas sa white onions sa Bombo Marlene. Tama ka dyan, Bombo Elmar. Hanggang ngayon, walang supply ng white onions dito sa Pasay City Public Market at naging doon nga sa mga supermarket dahil yan sa nagmamahala, nagtataasan na mga presyuhan nito doon sa kanilang mga pinagkukuhanan ng supply. So, kaugnay niyan, may mga nakusita dito sa Pasay City Public Market. Sinasabi nga nila na bihira na lang daw talaga itong mga nagbebenta ng mga white onions. At gayon din, kasabay niyan ay unti-unti na rin nagkataasan iba pang mga bilihin dahilan kung bakit bahagyang tumutumal itong mga bentahan na ito sa mga mamimili, Bombo Elmar, Bombo J. Sino itong nakapanaya mo, Bombo Marlene? Yan si Aling Aida, Bombo Elmar, Aida Obre. Siya ay tendera ng isang stall ng gulayan dito sa Pasay City Public Market. Sa siguro walang gasinong dating eh. Walang gasinong biyahera. Walang biyahera, walang dating na gasino. Siguro tinatago ng imported kasi yun. Nagrereklamo kasi mahal. Sabi paano ba yan? Hindi na sila bibili ng pula na lang ang gagamitin nila kasi malam po ang puti. Hindi naman, ganoon pa rin. Oo. Walang gasinong nakitinda rito. Walang gasinong nakitinda ng puti. Ilan lang ang nakitinda dahil sa sobrang mahal. Malaki ang puhunan. So ayan yung tinig ni Aling Aida Obre na isang tendero din sa Pasay City Public Market. So narinig niyo na napakinggan natin na wala nga gaano nagbebenta nitong mga sibuyas na puti kasi nga sa mahal. At umaaray na rin daw yung kanilang mga mamimili, Bombo Elmar, Bombo Jane. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Marlene. Ingat kayo dyan. Live mula dito sa lungsod ng Pasay, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 32 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Mga kabombo kay Star Nation, yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita at live via satellite. Mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga tagapaghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Bula. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Balik na diri sa pagpangalagan karon sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Padayon lang kamo sa pagulog sa inyo sining mga entries para sa aton siniiyang week number 4.
Week number 4 na kita sa aton siniiyang nga mga kabombo sa aton nga enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. 6.5 million pesos ang kabugusan sini nga kasyasiyahan ngay nga panagtag sa pagbalik sang pinakadako kag pinakabongga nga promo sa radyo nga nagahatag sa balde-balde pa premyo na may kasyasiyahan pa. Tanan daog diri bangod ini nga promo wala sang hukus-pukus. Ang premyo ang matuod nga ginahatag sa mga winners. Ang mga winners naton matutuod man iya nga mga tawo nga naga-exister Why talang diri ang ginalawag-lawag. Sa aton sini nga mga kabumbo nga kunuabi may nagdaog na sa aton sini nga papromo. Pero why taman gani kita diri iya sa promo sang Bombo Radio inyo man sini nga nasaksihan sang pagsugod sang aton sini nga promo week number 1 until week number 3. Aton gid sini nga ginapakita sa aton iya nga mga kabombo. May mga live draw kita nga ginapatigayon or ginalawag nato ng live ang aton sini nga awarding. Nga nagapamatod sa aton sini nga mga kabombo ang mga tagdaog ta nagaisip engineer sang ila sini iya nga mga cash prizes. Sa aton sini nga mga kabombo ti bulig ini sa mga pigado kaga pangdugang sa pang-adlaw-adlaw. Sa aton iya nga mga kabombo may 3 ways to win kita. Ina ang mga tagdaog naton nahlin ina iya sa Mandurriao Public Market nga sang nagligad to tis Mandurriao Public Market kita. Sa sunod iya nga Sabado sa Arevalo Public Market naman kita. Ara sa aton sini nga mga kabombo makita niyo na sa aton sini nga Facebook live ang video clip sa mga winners naton sa market draw. Nagauyat sa ila sini iya nga 500 pesos ka cash kag 500 pesos ang gift pack na sulod sa Orocan nga balde. Sa aton sini karon iya nga matag palamati kag ang studio draw naton nga nagbaton karon iya sang 5,000 pesos ang first prize sa winner plus 1,000 pesos ka balor sang gift pack na sulod man sa Orocan nga balde. Ti ini tanan sa aton sini mga kabombo ginapakita naton ini live sa aton sini mga taga palamati kag mga sumulunod sa Bombo Radio Iloilo nga ang premyo iya ginahatag sa winner kag ang mga winners na mga lehitimo nga winner kag mga matutuod sini nga winner. Pamatod ina iya nga wala sang hukus-pukos ang aton sini nga promo. Gani ano pang ginahulat mo? Gusto mo bala mangin kasubong man sa ila nga magaisip sang linibo sini nga kasyasiyahan kag magpaton sang balde-baldeng papremyo? May 3 ways to win kita. Una, sa studio draw sa aton sini iya nga mga kabumbo. Magtipon, maghimo sang madamo sini nga entries kag ihulog sa mga drop boxes diri iya sa stasyon sa Bombo Radio. May mga drop box centers man kita nga ginpang plastar sa mga kabanwahanan sumungman sa pila ka mga areas diri iya sa palibot sang syudad kag probinsya sa nga Iloilo. Sa aton sini nga mga kabombo ang winner naton pagalawagon sa Sabado sini iyang adlaw kag ang premyo sini nila mabaton pagka-Lunes dayon. Ang aton sini nga third prize winner magabaton sa nga 3,000 pesos ka cash plus 1,000 pesos worth sa nga gift pack. Second prize winner naton magabaton sang 4,000 pesos plus 1,000 pesos ka balor sang gift pack. First prize magabaton sang 5,000 pesos ka cash plus 1,000 pesos ka balor sang gift pack. Ikaduha nga pamaagi agod nga magkadaog sang kasyasiyahan kag balde-baldeng papremyo amo ang online activation. Sa online activation, simple lamang himuon sa aton sini nga mga kabombo nga may tiangge, may sari-sari store kag may mini grocery store. Pun-an nyo lang sang dekorasyon ang inyo sini nga mga tindahan gamit ang mga sponsor products sang enhanced swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Promo 2022. Ang may pinakamatahom, pinakamanami kag pinakadamo sa likes kag react amo ang magadaog
Kung may tiyangge ka dira, butangi isang design gamit ang Silver Swan na sukang puti, gamit ang Pure Gold, gamit ang Lifebuoy, gamit ang Orocan, ang San Miguel Pale Pilsen, kag R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Kung may pinaisenda yon, kuhaan sang laragway, butang ang pangalan, edad, address, kag ang ngalan sang tindahan, isend sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo. Pwede mo man ina ma-direct message sa page sa Bombo Radio Iloilo. I-post gila yon ina naton sa aton siniya nga Facebook page. Sa liwat ang may pinakadamo sang likes kag react. Amo man ang dako ang kagayunan or amo man ang mga mangin madinalagon. 3 aton sini nga winner kay man duha ang paghahatagan sa nga consolation prize nga 2,000 ka pesos plus 1,000 pesos nga balor sa nga gift pack na sulod sa Orocan nga balde. Ang aton sini nga first prize winner magabaton sa nga 3,000 ka pesos plus 1,000 pesos nga balor sa nga gift pack. Kaniano pang ginahulat mo, bisan ara ka lang dira sa imo siniya nga puluyan, sarang ka man sa gyapon nga magdaog sang kasasiyahan kag balde-baldeng papremyo. Ika-3 nga pamaagi sa pagdaog amo ang aton siniya nga Palengke on Ground na event. Palengke on Ground event sa aton sini nga mga kabumbos palabuton sini nga Agosto 27. Agosto 27 dira kita sa may Arevalo Public Market. Ang Bombo Radio Iloilo magadulong sa inyo, no? Bombo Radio kag Star FM magadulong sa inyo sang kasasiyahan. Kag balde-balde pa premyo na, no? Sa aton siniya nga mga kabombo dira sa may distrito sang Arevalo. Anom ang magadaog sang 500 pesos ka cash plus 500 pesos ka balor sang gift pack. May mga tagdaog man kita sa aton siniya nga mga pahampang nga mga cash prizes. Gani, no, maghulog sa inyo sining mga entries dira iya sa may Arevalo Public Market. Kag iprepara naman sini ninyo inyong piyesa dira para iya sa aton nga video kay challenge. Kita na kita as early as 6:30 dira sa may Arevalo Public Market sa Sabado nga adlaw. Bumbot siya, ano nga mga proof of purchase ang amon sini nga tipunon? Ano nga mga produkto ang amon sini nga tipunon? Kag ihulog. Sano ang deadline? Balik-balikan naton ina sa dili lamang madugay driman sa aton sini panay nga pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa, tingwa naton nga malabot diri ang linya sa aton sini nga alkalde. Inimay kang tanan man karon sa sining pagwa sa executive order. No, may kantanan sa paglimitar sa oras sa pagbaligya sa makahulubog. Makahulubog sining ilimnon. Kasunod man sa pagluntad sang pagpanglutang dira sa may distrito sang Mandurriao. Lakip na diri ang Department of Social Welfare Development Regional Office 6 magkigsapol kuno sa alkaldeta. Istoryahan tayo ni sa aton panay niya nga pagpangalagad sa gyapon diri lamang sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Lakip na iban pagin sini nga mga balita diri sa pagpangalagad ta kay ang Iloilo Provincial Health Office nagapasiguro man diri nga in place na ang tanan sa pagpugong sang paglaptas sa monkeypox sa virus kasunod sa kumpirmasyon ni Mayor Jerry Treñas nga may isa na kakaso halin sa probinsya sa Iloilo. Tida mo nagapamangkoto ang Department of Health anong ila sila nga ginaubra. Kagapon nagulat-ulat man kita sa pagpagwa nila sa nga statement. Ano ginadrawing lang nila sa subong? Tikon mag-amo sini ang plastada nga ang ahensya sa gobyerno nga ginalauman ta nga makakuha kita sa impormasyon, waay sa may sarang nga impormasyon nga may hatag sa aton, kaya nung nagakadapat sini sa ilay. Sa aton sini mga kabomo. Anyways, balik-balikan naton ini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog,
Bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sang abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense burst sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo
sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato nang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang ato
aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian. Iloilo, kag taga-probinsya sang Iloilo ini siya kuno. Sa aton siniyang nga mga kabombo, no? Ti kagapon ginahulat-hulat man ini sang tanan. Para iyang ati makapreparar no? Makapangaman sa kung ano ang mga dapat naton kag hindi dapat himuon agud iyang malikawan naton nga malatnan sang monkeypox virus kay sa mga sa mga balita nga aton man siniya nga nabasahan nakitaan sa Facebook at the same time sandig man sa aton sini nga pag panalawsaw no makalalaton ini in a certain way no para iya nga direkta nga makahibalo kita sa mga impormasyon sina diri banwa ang pinaka reliable nga source naton nga makuhaan sa impormasyon is the Department of Health. Unfortunately, hasta subong wala iya makapagwa sang statement ang Department of Health or any information regarding this matter. Way makita kabalo kung ano ang ila siniiyang purpose sa pagtago-tago pa sang impormasyon para iyang mapaalinton sa pumuluyo nga amo siniiyang lugar, taga diri ni siya, may mga close contact na siya. Ang alkalde naton nagahulat-hulat man tong kagapon sa mga informasyon but kinahanglan gid nga mahatagan na ni sang jutay paya or dugang nga may impormasyon. That is why nakahatag man ini siya sang information na kagaina no regarding sa sining first case sang monkeypox diri iya sa Iloilo. Sa aton sining mga kabombo kun baga pa kung nagasakit ang imo sining ang ipon, ang maka-eksplikar sa imo sa kung ano ang cause, ano ang bulong, kung pabayan, ano ang posible nga matabo, ang waisang liwan, kunti ang dentista. Sa aton sining mga tagpalamati. Kung nagasakit ang imo sining ang ipon, hindi ka man pwede makapalapit iya sa pediatrician. Kay kung pediatrician niya ang iya sining expertise sa mga kabataan, no? Parehas man na iya sa profesyon. Kung istorya kita iya parti sa engineer, may damo-damo sining nga klase sang engineer. May ara sang electric engineer, may civil engineer, no? Ang imo gani papareho sa imo gani Bombo Brennan, ECE ano ganina? Electronics engineer. Di ba? Lain-lain. Hindi man pwede nga gabinagyo
dito kita mamangkot iya sa National Food Authority. Kundi siyempre sa pag-asa kita mamangkot, hindi ba? Para makuha ta ang tanan sining impormasyon nga dapat sininaton mahibaluan. Now, hindi kita makaintindi kung ano pa iya ang ginahulat, ano ang mga ginakonsiderar sang Department of Health Regional Office 6. Nga hasta subong, hindi sila makapagwa sa impormasyon, nagakaigo nga impormasyon, tuhoy sa una nga kaso sa monkeypox diri sa Iloilo. Ti para tani nga hindi man iya nga pag-i-discriminate sila kay kunang ginakonsiderar sa Department of Health ang sa Data Privacy Act. Kung konsiderar nila nga basi kung ma-discriminate ining nasambitan iya nga persona sa aton sini nga mga kabumbo, well, amo nagiman sina siguro ang matabo. Parehas ni Sumong, gakatula kong tutunlan. Hadlok sila magplalapit rin sa ako, no? Tido, in a way, no, ginadiskriminar ko nila. O galing, bala naman nila nga naslamukan ko kang ginasang kape. Hindi ba? Why hindi sila nga nag-basis ako si Mayor? Okay lang na. Anyway, ano ang puntugin sina dire? Willing bala nga i-sacrifice or amo niya ang kagustuhan sa Department of Health nga tisir niya by ilan na iyang kadamaan ang importante maprotehiran ta ang privacy sang isa ka tawo nga nagasufrer sa monkeypox. I-sacrifice ninyo ang kadamaan sa isa ka persona sa aton sini nga mga kabombo nga ti kon well-informed iya ang pumuluyo. Una bes, ang ila sini nga himuon, sandig man sa inyo sini nga advice is to find ways para iya nga malikawan naton nga ma-infect sa nga monkeypox. Kung knowledgeable ang pumuluyo, ang tawo, no? Ang simpleng Juan de la Cruz, hindi iya makatuga ina sang panic. Ti karon kay malasado, lagdos ang impormasyon, aton sini nga informasyon, abiti, siyempre ang iban dira iya nga may resources, makapangita sa ila sini nga balasihan, maka-research sila, so on and so forth, makabasa. Ang iba nagarelay lamang sa impormasyon nga ginaduhol sa ila no? Mambalas lati nabatian ko to sa amo sinyo, nakita ko sa amo sina, pero kung ang source nimo reliable kag husto nga government agency, just like abi sa Department of Health, no? Ti siyempre, mapaintindi mo sa tawo, mahambalan mo sila kung anong dapat himuon, anong dapat likawan. Ang tawo nga nakaintindi, hindi iya mahadlok. No? Unlike iya sa tawo nga ang impormasyon na batian niya lang to sa kundi-indiin, kabalo naman kamo sa pag-transfer sa information, may dugang, may kulang na ina sa aton sini nga mga kabumbo. Kung tani magahatag na sa impormasyon ang Department of Health, na official information tuhoy sa sining monkeypox case diri iya sa Iloilo. Sa aton sini iya nga mga kabumbo. I-check naton si Bombo Lindsay Bade kay ang probinsya sa Iloilo all set naman ang ila sining preparasyon, no? Regarding sa sining pag-kumpirmar sa alkalde nga may labing una kita nga kaso sa monkeypox diri sa Iloilo kag nagikan ini sa probinsya. Bombolin sa report, Miss Gamin. Ginapa siguro bombotsam ni Dr. Maria Socorro Quinion, ang head sa Iloilo Provincial Health Office sa kunsang IPHO, nga proactive ang ginaobra nila kag hindi reactive ini may kaangtanan sa ginaaligar nga ti una nga kaso sa monkeypox diri sa may bahin man sa probinsya sa Iloilo. Ini kay ina ang ginconfirman sa aton ni Iloilo City Mayor Jared Ranias may ara sa
una nga kaso sa monkeypox nga taga probinsya yasang Iloilo. Sunod diri kay Dr. Maria Socorro Quinion, humalin sa nga una nga plastado kag tinakahanda yang Provincial Epidemiological and Surveillance Unit o kunang PESO sa nga probinsya, rason nga very much functional ini sa pagdetect kag pag-manage sang monkeypox. O galing kay ti in her end man niya Bombocham, nagapangayo man di siya sa pasaylo kay ti hindi man siya kunoya otorisado nga i-disclose or i-divulge ang information. As always, ti ambalya niya, ginakonsidera man kuno yan sa Provincial Health Office, ang media bilang partner man, kay ti kun wala kita, mabudlayan man sila. Ti ang hambal dari sa ang Provincial Health Office, rest assured nga ti proactive ang ginaobra diri nila before manabi sa mga issue 1, sa mga first case nga ni, sa mga viruses ni kaangay abi sa monkeypox. Sila nakahanda na sila sa pag-train or na-train na gani mga municipal health officers in place naman tanan ina antes pa man gani kuno sa first case sa national nga level sa sining monkeypox virus na obra na yan nila ang kunano man niya ang dapat nga hilimuon sa pagtapna man sa monkeypox case or monkeypox virus diriya sa aton sa may probinsya sa Iloilo. Kay ti ang ginahulat man dari nila sa bahin sa Provincial Health Office, ang confirmation man halin sa Department of Health Region 6 nga titubtub subong humaling kahapon pa ina nga hulatanay naton sang data or statement abi halin niya sa Department of Health Region 6 tubtub subong wala kita sa gyapon sang may nakuha nga sabat. Yari bala aton pamatian ang pahayag ni Dr. Maria Socorro Quinion, ang head sang Iloilo Provincial Health Office. Good morning. Gina-acknowledge ko gid mi ang bulig niyo sa amon sa PHO. But I am not in authority to disclose or divulge information. Pasensya gid, no? But as always, we really consider you, no, as our partners, cause balaan man namon kun wala kamo nabudlayan gid kami, no, ever since. Pero rest assured nga balaan nyo man how proactive PHO is in the Iloilo Provincial Government. Before sa mga issuance or may first case sang monkeypox, we were already preparing, no, nakatrain na kami sa aton nga mga MHOs, no, na in place na iya, no, wala pa ang first case. So wala pa first case, I mean from ang national to bala nga first, no, ika number 4 na subong, wala pa na naobra na namon. Tapos amo na nga as proactive gid kami, no, sa ina nga lihok, no, so that ang gwa niya ang aton nga PIDSAR, no, ang Philippine Integrated Disease Surveillance, ara na iya nga daan ever since in place na. In fact, we boast of mga first na nga mga Zika, mga chikungunya, mga Omicron. Kita nang first na iya nakadetect diri sa province of Iloilo. That's how our system is working. Si Dr. Maria Socorro Quinion, ang head sang Iloilo Provincial Health Office. Actually, isa man sa mga lihok nga ginaobra sang provincial government. Amo niya ang pagdumili sa gihapon or pagbalik sang international flight diri sa may bahin sang Iloilo International Airport, since nati ang ginalantaw diri sa provincial government kaya sang monkeypox virus, rason nati hindi pa pwede ma-resume ang international flight apisar sa panawagan man sa Civil Aviation Authority of the Philippines kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Bombocham. Alright, ang guaya sinikaron na Bombolens, ining the so-called 11 nga kaso sa monkeypox sa syudad sa Iloilo, fake news, ang hoax, no? Do pamahog lang balak sa pumuluyo kay kisyo hindi mapangalanan ang lugar. Hambalon lang nga nakagiobra sa isa ka fast food chain diri sa syudad. Ti magamo siniway kita sa piyo kung diin nga fast food chain
Di ba, kung may mga gimpangkaptan to sa kaga, ang kinaptan niya to, take out, nadala sa balay, sa customer sang certain fast food chain, diri sa syudad sang Iloilo di Carbon Ginoo. Imbes kung tani, nga ma-inform naton ang pumuluyo, mapainsindi naton ang pumuluyo, tuhoy sa monkeypox, nagaamot paya karon ang aton sini nga mga opisyales sang duga nga kakugmat kag kakulba. Kay wa isang kasiguraduhan mo kung sa diin kung din siya sa Iloilo, kung ano nga fast food chain ginubrahan niya sini. Naibaluan nato ng reperkasyon nga ti kung lawagon ng fast food chain, mapiktuan ang nila sini nga negosyo, kung ang lawagon ang banwa, mapiktuan ang mga pumuluyo. To tiyo di Carbon niya, pasulabiyon yun na iya, sang sa public health, sa pangkabilugan nga pumuluyo sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo. Pasulabiyon yun na iya ang isa ka fast food chain, ang isa ka banwa, nga tipo hindi tama na, kung granting for the sake of discussion, ang fast food chain ni Champ, nga namit-namit ang mga pagkaon rin nga ginabaligya, rin na kamukaon na adlaw-adlaw. Amo na bingalan sa fast food chain, tipo hindi man siguro nga makadisinfect kita to, makapatigayon kita so kung mga ano-ano to, tipunon tanan nga mga empleyado, sa banwa, amo man, makahimo kita sa mga medyos posibles, gobyerno, tara, tanan sa aton siniyang resources, di ba? Sangsa, iitsata ang impormasyon, tapos pabayan talang kung din to mahulog, kag magsigabong, tingalibog ulo sumong sa pumuluyo, tidin ginman bala, di na siya sumong naka-isolate sa isa ka ospital sa syudad, sa hindi nga ospital. Anong ginahimo sa ospital? Tibalaan taman na kung anong ang ginapasigurado na sa ospital nga makontain ang amo sini nga balatian. So on and so forth. Tanan-tanan. Hindi tabi paglawagon kung sa diin ini. Hindi bala Bombolens? Amo na gani ang ginahulat-hulat taman sa bahin sa Department of Health Region 6 kay ti madamo sa mga speculations agud nga malikawan mamalakon tani Bongbong Siyam ang misinformation and disinformation man nga malibot man sa sining tuhoy sa issue man sa monkeypox virus diriya sa aton. Ti actually mahimo man na makapagwa kun tani isang bisan confirmation na lang ang bahin sa Department of Health ugaling kay ti ilaya ginahulat pa man kuno nila ang central office nga magmando man or instruction abi sa ila para makapagwa man sila sa information regarding sa sining unang ginapahayag unang nga kaso sa monkeypox diri sa aton sa Iloilo, Bongbong Siyam. Tido pariyo lang ni bala galayo naging nga nagalayo kita Bombo Len sa gasulod sa paminsaron ko, pero pariyo lang ni bala naglupok ang balita nga naglanding diri ang mga alien. Ti mangayo kita sa impormasyon, una best mambal kita sa concerned agency para sa security ta din kita makadto sa pulis. Ti kun granting for the sake of discussion lang ang sistema sini karon kung hindi to ya magpagwa ang national government or ang central office sa mga impormasyon tuhoy sina kung diin nakita sa diin nga lugar, di posible nagkanto. Ti kung hulaton tapat to sila hindi maghulag ang aton sini nga lokal nga pamalaan dire. Pariyo lang na nga mahambal ka nga nakasulod na yang alien sa balay ko. Hasta subong, why pa ya kabalo mga opisyalis na kung diin sila naghugpa. Doon mo na blabong Bombolens? Kahit siyempre, ang subong, ang ginatinguhaan naman actually isang peso, Bongbong Siyam, nga ti ang ining mga nagka-close contact o galing kay ti amo na ganisa na siling na naton, dapat kung tani may baluan kung sa diin nga fast food chain para ti may baluan man kung bala magluwas sa sining mga ginakabig nga na close contact niya sang pasyente sa ilaman nga balay dito sa probinsya, matigayon man nga ma-contact trace diri sa may bahin man sa syudad sa Iloilo since nga ti diri siya nagatrabaho, Bongbong Siyam. Amo gani tiyatani kung tani ini do kabudlay gid sa Department of Health anong problema nila spokesperson kay do kada concerned iya sa Department of Health may spokesperson mo
Oo, pero last time to gani sa virus mga na-detect dari sa aton sa may Western Visayas ang BA.1 sa variants ng COVID-19. Hambal man sa aton mapagwa lang statement, pero napilahan na ka semana, pilahan na ka adlaw, wala man nakapagwa pumutsam. Pwede guro nila ma-hire si Sir Jack ay Oo man. as Pwede spokesperson kay bisan kung ano oras o kung ano anong posisyon ni Mr. Kunlo pag tawag na yaway man sang pili ga sabat na dayon. Oh. Do kadamo man na sang ilang spokesperson gani kay tinudluan ay kung sino masabat eh. Nami man tani sila bumbulins no nga maglabot sa punto balang ati kinanglanan nila ila sweldo. Tapos di namangkot sila din kami makuha sweldo tapos ang mga taxpayer matinudluan ay man tani no. Oh. Gali kay tila nabi mo. Gani. Gilang maulat lang kita Bombo-Sam karon pagida hasta alas 11:59. Sige. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo. Bombo. Salamat ginda Bombo Lindsay Bade. Dugang pagid nga mga punto nga mahulat kita sa central office kay infeksyon arik ginapayag nga ari diri sa aton. Anong labot sa central office? Hindi bala? My goodness. No? Ang monkeypox suno sa World Health Organization, hindi naman iniiya bag-o nga balatian. Una ini nga na-discover, no, sa isa ka amo sang 1958, 1958, rason nga dirigin pangalan. Ang first infection niya sa tawo na diskubre sang 1970, 1970 sa isa ka bata siniya, no, sa Democratic Republic of Congo. Humalinsad to, may pagtaas ang numero, kag na-recognize na ini siya nga isa ka balatian particularly sa nakaligad nga 5 tubtob na pulo ka tuig. Ang diferensya lang kuno subong sa makita naton sa iban sini nga pungsod, no? Kay sa ila iya wala pa ining monkeypox pero subong ara na. Nga kun sa diin amo ining isa sa mga very unusual o kung makatilingala sa aton sini nga mga kabumbo. May mga outbreak nga nagakatabo o kung may ara sang single infection, nakuha abisang nga mga traveler nagikan sa West Africa sa aton sini nga mga kabumbo, pero waay pa iya sa may nasalapo nga outbreak katulad subong. Ang importante kuno sa monkeypox nga mahibaluan, why ni siya nagatugas ang rash? No? Nga kung sa diin ikaw? Uncomfortable ikaw? No? Pwede man ini siya mangin makatol kag masakit. Sa aton sini nga mga kabumbo, ang basic care kuno ni sa monkeypox ang pag-atipan lang sa panit. Now, kagagilayon nga pagbulong sa kung ano man nga simptomas. Katulad ng ilang abis ang may sakit ikaw nga nabatsyagan sa imo sini nga lawas o kung pagpalangatol. Lawas mo lang no, hindi man tutudlan. Oh. Importante man nga makakita, no? Nga over the years sa aton sini nga mga kabumbo may mga bakuna kag treatment na sa aton sini nga mga kabumbo sa sining monkeypox. Ti nagapamangkot, no? Damo nagapamangkot kung paano ini maglapta ang monkeypox. Suno kay Dr. Rosamund Lewis sa World Health Organization, hindi isang Department of Health.
ang monkeypox kuno nagalapta sa close face-to-face, skin-to-skin, or direct contact. Amo ni ang pag-describe sang mga doktor, espesyalista nga nakasalapo na sa monkeypox. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero may mga panibag-o sini kuno nga mga bagay-bagay nga nagaklinabo kag ila sini nga kita sa outbreak subong. No? Kag padayon pa nga ginatun-an ini sang mga eksperto. Oh. Sa karon ang piho gidya sandig sa mga eksperto ang pinaka-expose sa monkeypox. Sandig sa ila pagtuon amo ang mga lalaki nga nagapakighilawas sa katulad nila nga mga lalaki. Oh. Nagbakal sila ticket trip to Bolivia. Nan. Amo na. So, importante ko no sa aton sini nga mga kabombo, hambal ni Dr. Rosamond Lewis nga mapasiguro tagid nga ang mga dapat mahibaluan regarding monkeypox ang mapainsindi ko no sa pumuluyo para nga hindi magtuga sang panik. Ti ining monkeypox sa aton sini nga mga kabumini man makamamatay yun katulad sa COVID. Oh? Tingabi taguon tagid sa aton sini matagpalamati. Suno kay Dr. Lewis, people who may be at risk right now, and right now, those people are men who have sex with men or other ones who may be in contact with them, including family members. Because this virus does not spread through close contact and person-to-person contact, it does not mean that in the healthcare setting, a health worker who doesn't know what they're dealing with and may not have the right personal protective equipment may inadvertently be exposed. Tikinanglan ko nga mang-insure man kita sa mga health workers naton, sa aton sini nga mga kabumbo, no? Nga kung may makita sila nga rush, kag ini-undiagnose pa, no? Ti dapat mangin-aware man sila sa aton sini nga mga kabumbo. Ang mga may monkeypox kuno nga nagapuyo sa family setting, ti nagakadapat man nga ila sini nga atindiron ang iban pa nga mga miyembro sang pamilya kagilayon, no? Nga magpangita or mag-seek sang medical attention para nga hindi man sila mangin risgo nga malatnan. Sa aton siniya nga mga kabumbo. Oh. Ti sa karon padayon nga ginatun-an, but with the help kuntani sang Department of Health nga mapainsindi ini sang lubos sa aton siniya nga mga kabumbo, makuha kuntani ang kadlok sang pumuluyo. Hindi na sila magpanik sa kung ano ang posibleng matugas ang sining monkeypox. Pero right now, amo na ang pinaka-nasigid ko nga maglapta suno sa WHO, no? Amo ni ang men having sexual contact with men sa aton sini nga mga kabumbo. Oras 22 minutos na nakaligad sa takna sining launa driman sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa, ang concurrence sang municipal administrator sang banwa sang uton ginapahold sang sangguniang bayan, although nga ti gina-concur na ini nila, pero may nakita nga nagalapas sa proseso.
So para iya nga panigurado ngati hindi mangin sila mangin liable administratively, ginpangayuan sang opinion sa Department of Interior and Local Government sa aton sini iya nga mga kabumbo. Pero ti karon, anong ang impormasyon naton nga nabaton nga si Municipal Administrator Eusebio Villavicencio ang naga-aktor gidya karon bilang Municipal Administrator apisar nga questionable ang concurrence niya sa appointment. Balikan nato nini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini.
Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu. Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15, agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanohanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan.
Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay. Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Ginatamda naton sa sinimatinyon ang sulat, no? Sulat ni siya nagikan sa Municipality of Uton, no? May kantanan sa pagpangonseho man sang Sangguniang Bayan members tuhoy sa concurrence sang municipal administrator sang Banwa. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. Hibaluon naton kung ano ang nagatulod sa Sangguniang Bayan members sang Banwa sang Uton agod nga pangayuan anay sang opinion sa Department of the Interior and Local Government ining concurrence sang municipal administrator, no? Sa aton sinikaron iya mga kabombo. We have on the line live karon sa pagpangalagad sa bombo anay sa uto via messenger. May kaupod naton diri sa pagpalayag karon sa bombo anay sa uto si SB member Honorable Vanessa T. Salinas. SB Salinas, ma'am, good afternoon. Si Bombo Cham, live ikaw karon sa Bombo Hanay sa Udto. Makita ka man sa Facebook Live, sa Bombo Radyo Iloilo, subong man sa YouTube channel. And of course, batian kita live sa 837 kHz sa aton Cinema Radio Dial. Once again, welcome SB member Salinas, ma'am. Maayong hapon, Bombo Cham, kag maayong hapon sa tanan nga nagapamati sa imo nga programa. Alright. Init nga pagpanamyaw ilabi na sa tanan nga ugtunganon. Alright. SB, ano ang nagtulod sa inyo? Agod nga magpangayo anay sang opinion from the Department of the Interior and Local Government, may kantanan sa concurrence sa inyo sining municipal administrator. Pwede mo kami mahatagan sang jutay lang mga background regarding sa sining pagpangunsiyo man ninyo sa DILG? Okay, Bombo Champ. Ang natabo, bali, sang antes pa man nagsugod, magpungko, ang mga newly elected officials sang Banwa sang Uton, no, nabalanta na ang resulta sang eleksyon. Kag before sang July 1, nag-appoint ang aton nga local chief executive, ang aton bag-o nga honorable nga mayor, nga nag-appoint sang iya nga municipal administrator in the person of Mr. Eusebio Boy Villavicencio, a former colleague also. Kag nag-take effect ang iya nga appointment sang July 1, nagpungko siya, nag-take oath siya, kag nagserbi bilang alter ego sang aton nga local chief executive. So pasaka ang iya nga appointment, nag-request ang aton local chief executive, ang aton mayor, for the concurrence of his appointment sometime in July 22 kung hindi ako magsasala. August 3, no, during Sangguniang Bayan session, gintalakay adto pagkatapos ng isa ka committee hearing ang concurrence sang aton nga newly appointed nga municipal administrator. Duha ang absent sang mutong nga time sang session, 8 ang present plus ang aton nga presiding officer, so siyam. Natabo ang pagbinutuhay, 4 ang nagpabor para sa concurrence, 4 ang para sa non-concurrence. So nasaad sa aton internal rules and procedures that kung may mga tie, the presiding officer shall break the tie. Yes. So nagbuto to break the tie, pabor sa concurrence ang aton presiding officer. So nangin 5-4
ang resulta sang pagbinutuhay. Pagka August 4, 5, and 6, ang mga newly elected officials nagkandak sang NEO sa City of Bacolod. Kagdigto naton na batian paagi sa mga aton mga speakers nga representatives sa aton Department of Interior and Local Government ang kinalain sang mga qualified majority, simple majority, ang mga rules sang aton presiding officer, ang rules ng Sangguniang Bayan, ang rules ng isa ka chairman, sa isa ka specific na komitiba. During sa next na session, gin-raise ko ato namang kutanon ako sa aton presiding officer nga kumbala paagi sa pagbutuhay nga 4, 5, wala kita may na bayular nga mga provisions sang aton nga interior local government code. Yes. O kun mga jurisprudence o kun mga resulta sa may final judgment pala sa aton nga mga korte kay bilang pagpasunod sa hierarchy sang kabug-aton sang mga rules nga dapat naton pagasundon, nagapanguna ang aton nga konstitusyon, sunod ang aton nga mga provisions sa aton nga local government code, ikatatlo ang mga jurisprudence o rulings ang aton nga mga korte, ikaapat ang aton nga mga internal rules and procedures, ikalima ang aton mga tradisyon, kustura, customs, no? So, do nag-trigger sa isa ka pamangkutanon sa akon bilang miyembro ng Sangguniang Bayan sang Uton, basi may mga kapantahan kami o kung basi may sala kami, ay ti nauna ang pagbinutuhay, ang concurrence sa NEO namon. Aplo pasensya sa pag-utod sa imo, SB, ang ginanamin nimo nga NEO, amo ni siyang newly elected official orientation? Oo, definitely. Okay. Amo na siya Bombo Champ, no? Yes, ma'am. Nag-seminar kami dito. So, gin-orient kami na during sang muto nga time. Nauna ang pagbinutuhay sa orientation. So, I raised the question addressed to the presiding officer kung bala, husto bala nga ito nga nanging proseso, hindi bala, basi bala later on, nga mangideklarar kag makita. Oo, mabalikan kami nga sala gali, wala na mo nalabot ang qualified majority para nga mangin legal kag valid man ang concurrence sa aton nga municipal administrator. So, I took the initiative to write a letter of inquiry to the Department of Interior and Local Government Code, regional office, para nga mapasiguro man nga husto ang amon nga ginhimo sa Sangguniang Bayan, Bombo Champ. Alright. So waiting kita subong sang ilang reply or response. Bali sa saan yung ipadala ang letter, SB? Ginpadala ko ina sang nagligad nga semana, Miyerkules pagkatapos ang amon nga session. Miyerkules do pizza 17. August 17. Pizza 17 sang Agosto. Martes na kita subong, manug 1 week na, naka-reply na bala ang DILG Regional Office sa inyo? So far, wala pa kita may ginauyatan nga response halin sa DILG, kag still waiting So, ang akon subong nga ginahimo nga nag-ayo ako nga hindi lang ko anay magpirma sa resolusyon kay ti basi bala mangin dugang na naman nga problema ina sa palaabuton. So anyways, ginarespeto naton, ginataha naton ang nangin resulta sa binutuhay. Gusto talang manigurado nga hindi taman mabutang ang aton appointing officer, ang aton nga appointee, kag ang Sangguniang Bayan, ibutang ta sa siguro, sa sigurado. Alright. Now, ang una sini nga pamangkot, since the concurrence ninyo, ang una ninyo nga concurrence, sa karon ginapabutang ninyo do i-hold siya anay. Pero si municipal administrator nagaakto na ya as municipal administrator right now. Oo. He started his work July 1. Nangin aktibo siya actually nga municipal administrator. Very active kag very eager to give his service. Unfortunately, ma-consider ta siya anay subong
de facto appointee kay hindi pa 100% na comply ang mga gina-require sang Civil Service Commission nga mga requirements niya. But most definitely, Bombo Champ, hindi kita luyag nga mamalisyahan ang ini nga lihok, kita ya nagapanigurado lang man. Nga mabutang sa husto, legal kag valid ang appointment niya. Amo na ang sunod ko tani nga pamangkot sa imo SB mo kay siyempre bago lang tapos eleksyon. Basi maigo bala kron ng interpretasyon, basi maigo bala sa pamulitika, ang nagduso sang concurrence niya ni Administrator Eusebio Villavicencio, sanday sino ini? Actually, upod namon sa partido ang nag-sponsor, kag nag-propose sang resolusyon, kag ako ang nagsigunda. Iniya pamatuod nga wala kita nagapamersonal kag wala kita nagapamulitika, ginarespeto naton ang desisyon sang majority sang konseho. Si Engineer Boy Ticao, Ernesto Boy Ticao, bilang chairman sa Committee on Legal Affairs, siya ang nagpasar kag nagduso sang concurrence after sang deliberation kag sang nominal voting nga natabo sang August 3. So, lain-lain kami sini partido ni appointed municipal administrator Eusebio Boy Villavicencio. That's why nga nagahalong man kita at kabay pa nga naintindihan niya man bilang one of the longest serving SB member, no, balaan ko nga balaan niya, nagapanigurado lang kita. So bali sa oposisyon paya amo paya ang nagduso sa iya sini nga concurrence kag sa oposisyon man naghalin ang pag second sining motion. Oo. So isa man respeto taman gani, no, do wala man sang nakita nga nga kapaltahan ulihin na pag mayo na pagka next day kag na-realize nga ay daw may something is wrong sa proseso. So nagapanghalong man lang kamo kay basi later on mangin accountable kamo for an administrative case kung makita nga why kamo yan nagasunod sa nagakiigo sining proseso santo man sa aton siniya nga local government code. Amo ning inyong sole purpose SB Vanessa. Yes, kag isa pa gid kay mga jurisprudence kita Bombo Champ, nakita naton nga may mga desisyon na kag may mga similar cases na nga natabo hindi lamang diri sa aton banwa, no, sa iban nga mga probinsya may mga nagkalatabo na nga mga similar cases nga naglabot gid sila sa korte. Hindi na kita yang maghulat nga maglabot pa kita dira kung pwede ta man lang ma-correct kag mabutang sa husto ang aton nga pag-appoint, no, para nga hindi na maghatag sing mas dako pagid nga problema. So ikuha naton ini mas temprano ihusto naton. All right. SB, mamangkot sino gani aton sa mga vice mayor dira? Ang amon nga vice mayor elect is Jose Neil P. Olivares, no, former vice mayor man ni siya, nagpulo pa huway sang makadali kag subong gintagaan naman sing kahigayunan nga makaserbisyo sa banwa sang Oton. All right. So siguro balikan ka namon na SB kung may reply na ang regional office ng DILG regarding sa inyo man sining query sa ila kung bala makonsider ang concurrence ni Mr. Eusebio Boy Villavicencio. SB, thank you again sa imo sining time. Mayong hapon sa imo, ma'am. Umbot siya, thank you man sa sining kahigayunan nga mapaathag naton ilabi na sa mga pumuluyo sa banwa sang Oton kung nga ang nakalabot kita sa panghininganon o kung pag-inquire sa DILG. Kabay pa nga masanagan ang tanan. Salamat sa siningay kagayunan, Bombo Radio. Good luck sa aton tanan ng mga endeavors. Maayong hapon. There you have it, si SB member Vanessa Salinas. No. Amo sini karon ang isa sa mga mambal na tonti bunga man sang mga ginapatigayon sini iyang mga orientation sa mga newly elected official. Kagti nagapakita lamang nga ang mga seminars gali nga ini
or mga orientation nga ni mapinuslanon kung nagapamati ang nagatambong. Ang iba na bikit, abi nila kay may seminar sa iban sining lugar, bago ako nga miyembro sa Sangguniang Bayan, Sangguniang Panlungsod, Sangguniang Panlalawigan, so on and so forth, makalagaw-lagaw ako, wais nagapamati. Di karon kay nagapamati, may nagapamati, gali kag nadumduman ni Ismi Bane, nga siya dumay sala sa una naton nga ginhimo kung lang taon ni mong sitwasyon, tama na siguro kalayo nga maghambal pag kita nga mayara sa nga lamod pamulitika sinadiri. Kay ang nagduso sang concurrence ni Mr. Boy Villavicencio, nagikan man sa opposing party, sa oposisyon, ang nag-second sang motion, no? Halin man sa oposisyon. O galing karon kay natukiban banwa, sinya nga do may hindi eksakto sa proseso nga ginagyanta for the concurrence sang municipal administrator. Sinya ti pwede i-hold talang anay, mangayo kita na isang opinion or query abi sa bahin sang Department of Interior Local Government. Of which isa man siniya nga maayo in good faith nga lihok sa bahin karon ni SB member Bani Salinas. Kaya hindi lang man siya na diri mga kabumbo ang maka pulos. Madamo sina diri sang posible maabsuelto sa posible pagapangatubangon sini later on nga mga panumbongon kung iduso gid ang nasambit sini iya nga tiko nga lihok. Kon tiko gid man. Sa aton sini nga mga kabumbo. Now, ang kaundan sang nasambit sini nga sulat banwa amo sini. Gin-address ini sa kay Juan Jovian Ingeniero, ang direktor sa Regional Office 6. Dear Director Ingeniero, this is with regards the number of votes required to concur the appointment of a municipal administrator. The Sangguniang Bayan is composed of 8 elected SB members and 2 ex officio members. By virtue of being president of the Liga ng mga Barangay and SK MF or the Sangguniang Kabataan Municipal Federation. This means we have a total of 10 SB members plus 1, including the Vice Mayor. Supposing during the session wherein the concurrence of the appointment of the municipal administrator was tackled, there were only 8 SB members present plus the Vice Mayor as presiding officer. So, siyam lang sila. The vote resulted in a tie of 4 affirmative and 4 negative. Ang mga palamangkutanon diri karon banwa mo sini. Can the Vice Mayor or the presiding officer cast his vote in favor of the affirmative or negative to break the tie by making it 5-4 vote? Next question. What is the implication of a vote in favor of the affirmative? Does it mean concurrence? Ikatatlo nga pamangkot, supposing the required number of votes to concur is 6 out of 10, will the remaining 2 members who were then absent be allowed to vote and break the tie? Ikapat nga pamangkot, what happens if the vote becomes 5-5? Will the Vice Mayor be allowed to cast his vote to break the tie? In case where the required number of votes is qualified majority or majority of all Sangguniang Bayan members, is abstention considered a vote? What is the effect if the present internal rules of procedure does not contain provisions requiring qualified majority vote for concurrence and appointment
will the voting be valid if the concurrence is made? Is not concurrence required? Hoping for your kind consideration and prompt response. Respectfully yours, Honorable Vanessa T. Salinas, SB Member, Municipality of Oton, sa aton sinima Kabombo. Ato naman sini nga napakikangutan ang local DILG naton, pinagisa kay Ma'am Chud Sumagaysay, but nagamba si Ma'am Chud sa aton, sila nga, basahon ko na Bombocham ang letter nila kay why na direkta sa ako, dito na ito direkta sa regional office, and then, pakikangot lang ko no si Ma'am Chud sa aton, no? Para sa paghatag sa dugang sini nga mga impormasyon tuhoy sina dire sa aton siniya karon nga mga kabombo. Pero sandig sa pangusisa man sang bombo radio, no? May mga certain numbers or mahambal naton iya diri ni naghalin ang qualified majority kag ang majority of all Sangguniang Bayan members. The simple majority and the qualified majority sa aton sini nga mga kabombo. Sandig sa aton sini nga panalawsaw ang mga appointment sang mga appointive local officials ang nagakinahanglan sang majority of all the members of Sanggunian. Kinahanglan nila sang concurrence sang majority of all di Sanggunian. But silingon, ining ginatawag naton nga lipat ako sang term, qualified majority. Sa aton sini nga mga kabumbo, tikon lang taon ninyo sa sabat sang Republic of the Philippines Department of the Interior Local Government Region 13, di kita nagbase sa letter ni sa DILG sa kay Milyard P. Tawakal, Barangay 40, San Jose, Province of Dinagat Islands. Now, ang iya sini nga ang pahayag sa nga DILG is that nga this refers to your request for clarification as to the required number of votes of the Sangguniang Panlalawigan to concur your appointment as Provincial Information Officer. So on and so forth, no? Tapos nakabutang diri Section 463, Official of the Provincial Government, unless otherwise provided herein, heads of departments and the officer shall be appointed by the governor with the concurrence of the majority of all the Sangguniang Panlalawigan members subject to civil service laws and regulations. Implementing rules and regulations of the same law also reiterates Article 119, appointment of the appointive local officials. Amo man tong ginpahayag, ari diri nakabutang hambal sang DILG. The law clearly states majority of all members of the Sanggunian is also called qualified majority. Following the ruling of the court in Javier et al. Versus Cajao et al., GR number 185369, August 3, 2016, the Vice Governor, now, who is the presiding officer of the Sanggunian and who can vote only to break a tie, is not, take note, is not included in the counting to determine the required number of votes to uphold the matter before the Sanggunian. In your case, there are 10 members for consideration. Majority has been defined in Santiago versus Gingona et al. GR number 134577 as that which is greater than half of the membership of the body. Half of 10 being 5, that which is greater than half is 6. Otherwise stating,
50% plus 50% plus 1 is 5 plus 1 equals 6. Thus 6 votes from the Sanggunian would be needed to concur your appointment. Sa aton sini nga mga kabumbo. So, but silingon nga kinahanglan iya ni Mr. Eusebio Boy Villavicencio sang 6 kabuto. 6 kabuto sandig sa aton sini nga layi. Now, base sa ginapresent naton diri karon nga jurisprudence sa aton sini matag palamati. Now, sandig sa aton sini nga layi para iya sa mga appointive local official gina-require sila sang 6, no? Appointment sang appointive local official, majority of all the members of Sanggunian, or when you say majority of all the members, qualified majority. Kag kon appointive local official, no? Kung Sangguniang Bayan, kung may pulo sinaabi iya ka mga miyembro sa aton sini nga mga kabumbo, no? Dapat 6. Ang numero is 6 for the concurrence sang isa iya ka municipal administrator. O galing ang natabo 5-4 lang. Granting for the sake of discussion nga boto ang vice mayor para iya sa pag-break sang tie. Kiti amo malang nang iya sini iya nga kay gayunan nga makabuto mo kung may ara sang tie, i-break ni vice mayor ang tie. Karon kay nag 5-4 sa aton sini nga mga kabumbo, sandig iya sa mga gipresentar sini naton diri nga jurisprudence, no? Kulang sa gyapon sa isa kag ang 5-4 nga resulta sa pagbinutuhay, hindi iya sarang nga makonkor ang appointment ni Mr. Eusebio Boy Villavicencio sandig sa mga pagsulunan or sa aton sini iya nga layi. That is why nga natukiban ini, no, ni SB Bani Salinas ang nagtambong to siya sa newly elected official orientation NEO dito sa may Bacolod City. Kamo man ning bintaha kung nagapamati kabla, hindi iya nga makadto ka lang to para may jayja para kakita ka man si iban sining lugar ti karon kay nagapamati iya si SB Bani. No? Si SB Bani nagapamati to sa orientation. Tapos nagsulod sa pamisan, ay do sala to yang amon nga ang proseso namo now. Nya ti balikan ko to anay abi kag ipahold anay dahil lang kay basi ko marimalaso kami ni karon sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi taman niya pwede mahambal nga. For example, abi mahambal karon na mayor sinya, sige lang iduso lang da, pirmahilan da kay ako lang niya bala ti waay nakita ya subong sa amo sina. No? Sa aton sini mga kabumbo kag mismo ako man gani, do hindi man ko magpati nga isa sa mga mambal naton abi veterano kag multi-awarded sini iyang vice mayor sa aton sini matag palamati amo si Vice Mayor Olivares. Now, hindi kita makapati nga nakalusot ang amo sini nga irregularidad. Now, amo sini kaanting kag katanda kay Vice Mayor Olivares. Nalutsan sa sang hindi insakto sining iyang proseso. Ano plastada sini man? Anyway, alang-alang na ginaton sining nga tsimpo may natabo pa sining nga pagpanglabo sa miyag-aw dito, no? Di ta na mapasulod, di ta makiter. Tinguan taman nga malapot si Mayor Fusin sang Banwa sang Uton kag si Vice Mayor Neil Olivares. Agod nga makuan taman sila sa ila sini iyang pahayag tuoy sa nasambitan sini. As a matter of fact, hindi ini-issue kundi point of clarification lamang. Sa aton sini makabumbo kay ti mga gamay-gamay sini nga bagay kung pasugtan ta ti
Mamba karon nga nakalusot gani si amo sini sa amo sadto, ti basi bala inhabit, no? Ti as early as subong dapat ikorekta na ini. No, sa aton sini nga mga kabumbo kay para man isa kayuan sa mga opisyalis dira sa banwa sa uton mo. Di bla sa aton sini mga kabumbo. Anyway, no, tugyan tay ni sa mga masunod naton iya nga pagpangalaga diri sa Bombo Radyo Iloilo. Ang natabo to sa Miagao, pinanglabo to sa hubog. Ang mag-asawa, ang biktima, isa ka pulis, sus Maria kagusip nag-angkon sang multiple hack wounds. Dagko pilas ni sang puliso. Pulis ning biktima, patay gid, damo pilas ni angkon. Kay ang konflikto, may tangkal ning mag-asawa, ti nagareklamo to ang suspect sang kabaho, pero ti ginatingwaan man kung tani lang nga maistoryahan lang sang insakto. Gulpiada lang yan nagpinang labo. Patay gidang bana ang asawa pilason kag paday nga ginabulong karon sa ospital. Sugpunan ta na later on sa aton sinipaday nga pagpalayag diri sa Bombo Radyo Iloilo. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Isibomot siya Mablanco Hover gabilin sa imo sa Marinaya sining hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo! Manners and Right Conduct o kung GMRC kaga kinahanglan bala ini matun-an sang imong nga bata. Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensyahan ng mga kabataan sang teknolohiya kag paggamit sang social media. Dapat ginatudlo ang GMRC samtang bata pa agud nakahibalo ini makigbagay sa iban nga tawo. Pero ano bala ang pwede nga itudlo nga GMRC sa bata o kun mangin sa mga may edada? Masami nga magtamyaw sang maayong aga, maayong hapon o kun maayong gabi sa tawo nga imo masumalanga. Magbisa sa mga katigulangan, hindi magkalipat magsiling sang excuse me, please, sorry, kag thank you. Kag hindi pagkadlawan o kung pagsuyaan ang iban nga tawo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan
Isuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis.
kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang galingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar.
Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapangunang Tunigid sa itanan mga kabombo, ang aton nga oras 17 minutos, makalipas ang alas 2 sa hapon, and it's time para sa KLP. Ari na ako. This is Tita Regine, nag-abi-abigid sa inyo. A very nice, beautiful afternoon. Sing ganda ng inyong smile. Sa mga nagkalalipat na nga mag-smile for today because medyo ngarag, medyo stressed, take time to smile. It would take, a little effort for you to smile, pero kanami sa mga effects sina sa aton. And to someone else nga imong gintagaan sa sina nga smile. Kumusta mga kabombo? Again, we are back para nga magdulong sa inyo sa sininga palatuntunan, and syempre, ari diri ang aton nga mga kasaysayan kag ginapasalamatan nato ng aton nga mga letter senders. Okay na kita sa kay Toto Sandueñas. Nag-reply na siya, no? And he said, Friday na lang nato nga basahon ng iyang letter, so hindi na sa Saturday kay medyo hindi gid pwede. So sir, okay kita ha sa Friday, first story ang imong letter. Sa aton dira nga mga kabombo nga naga-plastar and samtang nga naga-relax, naga-siguro, naga-continue sang ilan na siguro nga mga istorya. Very good gid na. So palihog tapos sa ina. And then i-email nyo dayon sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung isulat ninyo, ipadala na. Care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine on the 23rd of August. Welcome sa KLP. Here's Francis Lazatin from the Bombo Music Festival. Kung gusto mo ako. Good afternoon. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mabibitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana'y huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perpekto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras, sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mabibitas mo lamang, iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y
Beautiful song exclusive dari sa Bobo Radio Philippines. Kung Gusto Mo Ako, composed by Mr. Francis Lazapin Jr. Oras tayo, it's 23 minutes after 2 o'clock, 23 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon. Sa mga bago lang nga nag-join dira sa aton, salamat, gid, and welcome diri sa KLP. Ari na ang ato yung first story para sa inyo. Nagikanini sa kay Lola Beng, sang Iloilo, Dear in the Regine. Mayong hapon sa makatapos ang Bombo Radio, ilabi na sa imo inday. Samtang nagpamati ako sa sulat ni Lola Amparing, nadumduman ko ang akon nga office mate sa nagaobra pa ako sa Napocor nga nahamtang sa Tabugon, Dingle, Iloilo. Ining akon office mate, nakaobra siya bangod sa iya utod, nga nauna nga nag-obra sa amuman nga planta. Upod ko sa admin section sa accounting office. Matuod nga nakatapos man siya sang commerce sa city, nagaboard sila sa city. Hanti, talagsalang sila nagapauli. Ti pareho gid sila ni Lola Amparing nga madagaton. Tungod sa accounting siya assigned, every now and then, ginapadala kami sa Cebu para sa updating sang accounting rules and regulations sa regional office sa Cebu City, bali revised accounting manual. Isa ka bes, may schedule nga meeting sa regional office sa Cebu City. Ang schedule sang flight for Cebu is early morning, kaagahon. So, they have to spend the night in Iloilo City. Since they have to spend overnight in Iloilo City, they have to go to Iloilo City in the afternoon. Tungod mabudlay ang salakyan pakadto sa city, they have to grab the opportunity to hitch a ride since ang among nga plant manager is going to Iloilo City that time. She occupied the front seat next to our plant manager, who is the driver. Bag-o pa lang makahalin ang car, nag-umpisa na ang pagsuka niya since wala siya balon nga plastic, ginbuksan niya ang front window. Wala sang mahimo si sir, tubtob makalambot sa city. Sandiri pa siya sa planta, ginsingganan siya sang amon mga engineers sa Langulango. Day, magsakay ka gani sa eroplano, magbutang ka sang turban kay mahangin sa ibabaw. Hehehe. Maghalin ka gani diri, maghakop ka sang baras. Kag pag-abot mo sa airport sa Cebu, isabog mo. Haha. Gintuman man niya ang ginhambal sang amon engineers. The seminar was held for only a day. So after the seminar, they went to Colon Street where there are department stores. Ang pila sa amon mga engineers ato na didto na una. So they have to attend the meeting of engineers. During their shopping spree, of course, may several nga mga mannequins, and she happened to pass by a mannequin. Naglabay siya sa isa ka mannequin. Pagbalikid niya, saling niya sa mannequin, "Excuse me." Ha! Gali kay mannequin man lang. Haha. So may kumari man ako nga first time man siya sa Cebu. Kay mahampang sa volleyball during the tournament. After the tournament, we went home to the regional office. Samtang nagpauli kami, nakabulag siya sa amon, unnoticed. Since we have to take the elevator, pagbalakid namon, wala siya. Di kay masakay kami sa elevator, hindi siya makahibalo kung ano na lang ang buhaton niya. Hindi man siya kahibalo maghambal sa Cebuano. Ang ginimo niya, nagupod na lang siya sa mga nagapalanaog sa elevator. Pag-abot niya sa ground floor, ara na kami nagahulat. Huwag hambal-hambal sa regional office. So, Inday Regine, tubtub na lang diri anay. See you next mail. God bless you and keep safe. Lola Beng, 83 years old, sang Iloilo.
Well, thank you so much sa imo Lola Bing for taking the time again to sit down and write kung ano naman no ang nag-flash sa imo isip or kung ano naman ang imo nga nadumduman, and then write it down so that ma-share man diri sa amon sa kahapon lamang program. And so this afternoon you talked about your former nga office mate. Grabe gid man no. Budlay kung madagaton ikaw supposedly kung may biyahilo ka no, supposedly nagadala ka gid na iya at all times may plastic bag ikaw dira para bala anytime no, kung gulpihon ka lang maglain naman imo nga pamatsyag. And I realized nga ang may mga biyahilo ginaabot sila, ginaatake sila sa ilang nga biyahilo no, kung enclosed gid ang vehicle nga ilang nga ginasakyan. That's why they need to open ang window para nga fresh air ang ilang nga mahaklo. Ahay, ti siguro naintindihan man to as ng inyong nga plant manager, di man to hungod, hindi man to luyag no. Pero I guess this time around do kadamo na sa mga bulong para sa amusina no nga ginabatsyag kung ikaw ang naga-travel. Well, anyway, thank you so much gid sa imo Lola Bing. I hope ikaw you're in the pink of your health and doing so good and doing okay and having enjoyable time every time nga magpungko ka, sit down and write your stories and share diri sa KLP, and especially kung nagapamati ikaw sa sininga program. So thank you so much gid sa imo, and God bless you always, Lola Bing. Oras ta, it is now 31 minutes after 2 o'clock. Una nga sulat ang inyong nabatian sa atong pagpanumbalik. Another story ang atong igadulong sa inyo. This is KLP, still with Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterol sang ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions, lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang atong nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional.
Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno Mga kayo exciting events dira sa weekend sa Plazuela de Iloilo. So if you have time, yari ang mga importante nga kahiwatan dira sa Plazuela de Iloilo sa subong nga semana mga kabombo kag pwede gid kita nga makakadto didto. So ini nga Sabado, Agosto 27, ang pinakasampaton nga rock band sang Iloilo, ang Binhi Band. Natala na sila nga magpagwa sa ilang maid-id nga ginpili nga mga rock songs sa duha ka oras nga musical extravaganza sa concert at The Plaza. Mag-uumpisa ini alas 6 sa gabi. Sa sininga kahiwatan, napulo na naman ka espesyal kag matahom nga mga Plazuela mugs ang igapar raffle sa mga parokyano sang Plazuela de Iloilo. And on August 28, Agosto 28, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganaan sang Latolda para sa mga luyag nga magupod sa regular nga misa nga ginahiwat kada Domingo alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, maghalad kita sang pangamuyo nga kabay aton gidumdumon nga ang Ginoo upod naton sa tanan nga tion agud hakson kita sa iya mahinalungon nga butkon ilibinagid sa mga tinion nga kita ang ginakibang. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And of course, padayon man kita sa aton hilway nga pagpamalaklon kag dira kita sa The Farmers Bazaar bangod sa iyang open air setting kag bilang kuluwaan balakla naton sa aton pagkaon sa tama kakasarangan nga presyo. Bisitahan naton ang The Farmers Bazaar dira sa may Plazuela 2. Kung kinahanglan naton sa mga preska nga mga isda, bago ihaw nga mga baboy kag manok kag iban pa, dito kita mamalaklon sa The Farmers Bazaar sa lower level parking area sa Plazuela 2. Kaya bisitahan naman ang upper level parking area sa The Farmers Bazaar para naman sa aton kinahanglanon nga mga ulutanon, prutas, mga ingredients ang aton nga mga lulutuon kag iban pa. Mayara naman sa hagdanan nga nagka-connect sa lower kag upper level parking areas agud mangin mahapos para sa aton nga makalabot sa upper level parking area. Ang The Farmers Bazaar gintukod dinhi sa tion sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga mahatag sa aton ang safe marketing experience. Subong ang COVID-19 hindi na dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa new normal, ginapasiguro gid sa The Farmers Bazaar nga pagapadayon man ini sa pag-evolve para padayon nga mahatag sa aton ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. 37 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon kag ari ni kita sa aton nga next story gina-share din sa aton ni Inday Ed sang La Paz. Inday Ed, thank you gid for sharing this story with us. Ever dearest, Tita Regine. Hello, kumusta sa imo kag sa tanan nga miyembro o kon staff sa number 1 radio station amo ang Bombo Radio. Sa permi ko nga pagpamati isang radyo, napensaran ko nga magsulat sa imong mga programa kahapon lamang. Tawag na ako nga Inday Ed, amo na ang hayo ko. Ako gali ginbata sa barangay Magilig, Sagay Negros. Nagdako ako nga isa ka single mother ang akon nga iloy. Nag-eskwela ako 5 years nga elementary sa Tigbawan, 3 years sa Fort San Pedro National High School, 1 year sa West Negros College. AB ang akong kurso nga ginpakuha sang lola ko
sa father's side sang tuig 1988-1989. Bale, graduating ako sa high school, so napensaran ko nga magpauli sa akong lola sa Bacolod. During that time, mayara nga pamilya ang akon amay. 4 ang anak. Kag sa karon, mga almost 30 years, wala ako nakapauli o kon na makabakasyon sa Negros o Bacolod. May kaugalingon nga pamilya na sila sa Negros Occidental. Mga professionals na ang iban ko nga half-brothers kag half-sister. Tapos, abi mo, na-miss ko gid sila sa karon. Nga ako lang nga eldest sister nila ang wala nakapundar sang pamilya o pangabuhi nga may asawa. Sa karon naghinulsol gid ako kay mabudlay ang wala tinapusan o kurso. Sang tuig 2001 to 2003, ang akong trabaho, isa ka distributor, sales agent sa appliance center. Pero abi nimo, problema gid lang ang akon nga naaguman tungod sub-agent ako sang pila ka tuig. Tapos ang gusto sang marketing nga ginapasudlan ko sang papeles, karon bankrupt na ang amo nga appliance center. Dapat bala basulon ang taga-ahoy nga ginasaban ko? Bisan diin ako magkadto, ginasita kami sang tawo. Kung kaisa napensara na akon nga timalusan siya. Pero maalam siya. Nagpauli na siya sa ila lugar sa Akoy, Iloilo. Tapos every raffle, nag-participate ako sa mga raffle promos, pero may ako nagdaog sang papremyo. Ilabi na gid sa singing contest ninyo, always ako gadaog. Ga-join ka sa mga promos, there is a bombo. That's good. Pero one thing for sure, wala pa ako kadaog sang dalag ko. Hasta lang sa 500 to 1,500. Kung kaysa nag-buy and sell ako para sa pa-raffle contest. Ginasupot ko ang plastic entries. So 2 months ago, nag-apply ako sa isa ka call center. Pero ga-sideline ako sa pagputos o repack sa mga uling sa mga suki sang among nga tindahan diri sa La Paz Public Market. I hope nga nahangpan nyo man ang akon nga punto bahin sa ning simple kag lipot nga pagsulat. Bag-o sa katapusan sa ning sulat, kabay kung tani, ngang iban nga kapamilya nga utod sang ako nanay nga mga bugalon, gapang tamay sa isig kapareho, maguntat o magbag-o na sang batasan. Kaugalingon lang nila ang ila ginadumdum. Kabay nga ang Diyos sa gihapon, hindi maghatag sa ila sang sablag sa pihak sang ila kalain nga binatasan. Kung buhi lang ang lola ko sa gihapon, hindi gid nila ako mapabayaan. Bale, ika-duha ko na ini nga panulat sa mga programa, last year ang isa. Tita Regine, ang 5 ko ka mga utod sa amay, magakit-anay paayhan kami sa pihak sang akon nga mga frustration sa kabuhi. I hope you will try to help me through your nationwide Bombo telecast. Almost 30 years na nga hindi ko sila nakita sa matag-adlaw nga tanan. Nagalaom ako sa Dios nga iya ako updan sa oras-oras. Ginapangamuyo ko na ang kadalagan sa mga pamilya ko sa Negros nga ila ako ginabandona. Wala ako ginatagan sang manggad nga ginpanubli isang amon amay. Sa mga ginikanan nga ginapangabuhian nila ang amon lupain nga malawak kaayo. Ang amo nga lupain nga malawak kaayo. Solo nila ang tanan, maiya-iyahon nga batasan. Sa subong, dalago na ang mga kabataan, alinsunod sa inheritance. Hindi bala unfair ini? Kung may abogado ka kuntani, nga sarang makabulig, pero karon nga panahon, hakugan, kay mga mangin maisog ka lang sa pagbaton o pag-atubang sang tanan nga pagbuot sang Ginoo. Ginapangayo ko na lang sa Ginoo ang pag-agom namon, nga may ara man kami sarang nga pangabuhian. Tita Regine, kabay nga hindi na magsabotahe ang iban nga miyembro nga nakahibalo sang kwarta o kuluhaon sa bangko para sa seniors kuno. Hindi bala personal ina? Sa gihapon, mayara pagpanunto sa palibot. Salamat gid and God bless. Respectfully yours, Inday Ed, sang La Paz.
Inday Ed, salamat sa imong gin-share sa aton sa sininga hapon, and I am very happy for sharing with us nga the information nga nag-join ka gali sa mga promos sang Bombo Radyo. And so far, nakaagi ka naman daog, but saling mo sa mga major nga mga prices daw wala pa. It's never impossible, and you know the secret. Diba? Hulog ka. Mas madamo nga entries, mas dako ang imo tsansa nga magdaog. So kaya nagadaog ka sa mga singing contest, that means may talent ikaw sa singing. So good luck gid sa imo, ha? And I hope next time around, dako-dako na nga papremyo ang imo nga madaugan. Sige lang, padayon lang sa pag-join kay pagpadala sang imo nga mga entries para sa aton nga mga promos diri sa Bombo Radyo. Regarding sa imo nga mga utod nga ato sa Bacolod or ato sa Negros, may mga siblings ikaw sa father side, and you said almost 30 years nga wala ikaw nakakadto dito. Why don't you take time para nga magpamasyar dito sa ila? Kung kabalo ka man lang, kung diin ang ila nga lugar, who knows, no? Sa kadamuon sa ila, if there are those nga hindi willing nga mangin maayos sa imo, I'm sure may isa duhagid na iya, no? Nga why lang kay ikaw kabalo, basi kung they're also finding ways. Wala lang sila idea kung paano ikaw nga ma-reach out, paano ikaw nga, or siguro paano ikaw nga ma-contact, no? Pero kung ikaw mismo mag-try, there's no harm in trying, and who knows, basi pag-abot mo dito, very warmly ka Manila nga i-accommodate, kag i-welcome, kag basi kung sa ilang nga bahin, luyag Manila, no? Nga makita ikaw. And who knows, you can have the chance to sit down and then maistoryahan ninyo ang parte sa mga ginbilin sa imo nga amay. Kag basi ko na may araman, no? Nga luyag nga, may luyag nga mag-share para sa imo. So I guess the first thing nga imo himuon is magpakikita ikaw sa ila. And pwede man na, no? Nga i-share mo ang imo nga desire para nga sa imo man kaugilingon nga pangabuhian, you ask them if kung may ara man sila nga luyag nga i-share sa imo, but if wala, then at least nabalaan mo, and you can go to your next step, and that is mangonseho ikaw sa isa ka abogado. Pwede ka man kakadto sa PAO para nga free lang ang imo nga abogado, maka-assist sila sa imo, and then you ask them ano ang chances para nga makakuha ka man, no, sang parte nagikan sa imo nga amay. So, I guess, pwede mo gid ina nga mahimo sang sa maghulat lang ikaw dira or magpalain ka lang sang imo nga buot dira. Hindi bala? So, dapat panikasugan mo anay. Do the first step by step, so that mahibaluan mo gid where you stand, kag ano ang mga nagakaigo mo nga pwede nga mahimo para mapush through mo, kag mapursu mo gid ang luyag mo nga matabo para sa inheritance ng ina. And at the same time, kung luyag mo man nga mag-reach out sa ila, you have no ways, abiso mo, and you said na through Bombo, pwede nga mapangita mo sila, pwede gid na, panawagan nato, ano? So, isulat mo lang, ano nga pamilya ina, if you still know the names, pwede ikaw nga makapanawagan dito sa ila, nga you have this desire nga magkitlitaay man ka mo kay many years na wala na ka mo nakakilitanay. Ang reach ng Bombo is so far and so wide. Okay, hindi lang diri sa syudad kay probinsya sang Iloilo, we can be heard, we can be seen nationwide and even worldwide. I'm sure there is going to be a result if ever, no, nga luyag mo nga mag-reach out sa ila. So again, ubra ka lang sa imo panawagan, isulat mo sino nga mga tawo ang imo nga luyag nga makita, and then we will see and we will find out. Who knows, one or two would reach out sa imo, bilin ka man sa imo nga contact number, sa imo nga name, and then ihatag mo lang dira sa kay Bombo Road Jane, no, sa panawagan section naton, and she would gladly help you. Good luck gid, kagabay nga matagaan gid sang katumanan ang ining imo nga desire nga makitaan, maistorya ang inyong mga kaparyentihan dito sa Negros. Salamat gid and good luck gid sa imo Inday Ed sang La Paz. Oras naton 48 minutos na makalipas ang 2:00, magabalik kita. We still have another story para sa inyo, and that would come from Jesusa, and we would like to say thank you sa kay Jesusa
sa pagapid niya 2 pictures para sa aton in this particular story nga i-share niya sa sinina hapon. Magabalik ang KLP with Tita Regine pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sa... Kita, bago magabot ang tak ng alas 3 sa hapon, kag-ari na ang sulat ni Jesus Song City Proper. Dear Tita Regine, thank you for this wonderful day, and thank God for all the countless blessings. Thank you also, Tita, for your wonderful program. It gives us joy, gives us inspiration every time we hear your voice. Bisan may madamo kami nga ginaobra. Kung imo na program, nagauntat gid ko ya, kay mamati gid ko sa imo nga program. Oh, grabe. Kakataba ng puso. Tita Reg, my letter is about sa bagat. Nagapati ka bala sang bagat, Tita? Ako yagapati gid, based on our experience with my sister. High school kami, Tita, sang natabo ini. One time, nagabihan kami sang elder sister ko halin sa school. Nagahinulat kami sang salakyan sang gapataya na bala, Tita, ang tawag double subong STL. Habang sa sister ko, mahulat ta kay para libre ang aton plete. Baw, Tita. Gabi na naghalin sa Banwa, mga 8:30 p.m. na, Tita. Pag-abot sa panaugan namon, mga past 9, Tita do mo na, og kami daw hindi. Kay tama kadulong, kag malinong na. Kay sang unaya, wala pa to sang kuryente, kag temprano pagatulog ang mga tao. Gasakot ang amon kulba, Tita, ang kahadlok nga akigan kami, kay nagabihan kami. Pero wala na kami sang mahimo, kag nanaog kami. Samtang nagapanaog kami, Tita, nagauyatay kami. Di maagi ka pa sa elementary school, may dalagko na da nga itong nga mga bato, hambal nila, balagatan na da, gapakita ang itong nga kapre nga nagatabako. Sige ang pray namon, kag nakalampuwas kami sa dalagko nga bato, nga wala man kami sang may nakita, until nakalambot na kami sa tunga-tunga. Mga almost 1.5 kilometer pa lang ang nalaktan namon.
may nabatian ako nga nagahiri-hi. Kag ang dako nga tawo, may nakita ako sa unhan. Nga duha kadalag ko nga tawo, nga nagabayo sang puti. Ang isa nagatindog, kag ang isa nagaluhod. Ang isa ya katiil. Dungan kami singgit sang utod ko. Kapre! Tita Mayo lang, kay wala kami madulaan sang presence of mind o kundungan. Kay basi, hindi na kami makahulag. Tita, nagdalagan kami todo-todo pabalik sa baryo. Amon dalagan, dawla kami gatapak sa duta. Pamatyaga namon, si Dar na kami nga nagalupad. Daw jet kami kadasig, tita mo. Ti imagine mo bala, ang sister ko 5'4" ang height niya, ako 4'11", pero nakadungan pa ako sa iya dalagan. Tani wigit, gid ako ya eh. How good the Lord is, kay wala igid kami ginpabayaan. Napukaw namon ang Teniente del Barrio, tita. Kaginsugid namon, nga ginbagat kami. Kag maayo, kay may single siya nga motor, nagsugiray man kami sa sister ko, nga amuman ang iya nakita, parehas man sa ako nakita. In short, gindulong ya kami sa balay. Kag nagpasalamat man ang parents namon sa iya. Pagkaaga, nagkadto ang neighbor namon, nga isa siya nga nagpahog sa amon. Oh, so gisaksuhan na gali ka mo. Hambal nila, pahugon, tanibalang duha. Hambal namon, wala ka mo kabalo nga hindi maayo ang inyo ginhimo. Dumapatay kami sa kahadlok sa ginhimo ninyo. Dito sa discernment ko, will man to siguro ni Lord, nga amo to ang nakita namon. Kay kung basi nagdiretso kami, hindi man nga nag-judge ako, di ba sigin rape kami, o kung ginpatay, kay hubog sila nga duha, kag kilala sila namon. Nag-transform sila into a giant. Sa ila pagpahog sa amon, ginsudlan sila sang malaot nga espiritu, kay nangin kapri sila. Evil can do anything, pero ang hindi mahimo sang evil, amo ang pagpaubos kag maghigugma, because Satan is full of pride. Tita Reg, kung kontesto sa pagdasig-dasig dalagan, daugid kami. 100-meter dash. Joke lang ah. So muna ko nung ginatawag na adrenaline rush. Correct. So samtang gadalagan kami, tita, sige ang pray namon, Diyos ko, buligi kami. Kagang Ginoo, nagpadala sang angel, kay dira bala sa Salmo 91, ang Diyos nagapadala sa mga anghel sa pagbulig sa inyo. Hakwaton nila ang imo mga tiil, agud indi masamad sa mga bato. Pagatapako nila ang mga leon, kag mga manu. The angel will protect you wherever you go. So sa mga teenagers, pulit temprano, hindi sagad lagaw kung gabi. Kay basi, maka-encounter ka mo, malain ginhawa, kag matripan ka mo sa mga addicts. Follow the advices of your parents. It's for your own good. Pray always to God, because God works in a very mysterious way. Psalm 91, whoever goes to the Lord for safety can say to Him, You are my defender and protector. We place our trust in you. He will protect you from hidden dangers and from deadly diseases. No disaster will strike you. No violence will come near your home. 1,000 dead will fall beside him. 10,000 men around you, but you will not be harmed, and you will see how the wretched are purged. According to St. Paul, I have done my best in the race. I ran a full distance, and victory awaits me. Tita Reg, hasta na lang diri kabay, hindi ka matakaan sa pagbasa sa madamo na nga akon nga naagyan ang akon mga adventure sa life ko. And sorry for my penmanship. God bless. Respectfully yours, Jesusa, San Siri Proper. Well, Jesusa, dapat ako nga magpasalamat sa imo for the stories, many stories na ginashare mo sa amon diri. By the way, sa mga nag-view subong sa aton, sa live stream, the picture na gina-flash subong, that's si Susa.
Kag ako rin sa iya, amo na kuno ang mga katubuhan, kahumayan, dira sa ilang lugar. Kanami, no? Sang una-una nga panahon. She's still very, very young, dira, no? And the other picture, that's her sister. Sang dito pa nga nagatrabaho. If hindi ako magsala. No, Dubai, kag amo ina sila nga duha ang naka-experience nga ginbagat sila according sa ila. And grabe ang ilang dalagan. Nag-adrenaline rush, no? Adrenaline rush, yun na bala nga. Though hindi mo lang mabalaan, no? Kundi ingahalin ang ina nga energy. Kay ti, grabe ang imo nga ginabatsyag. Like say, kung may mga sunog, di mo maintindihan, no? Mahakwat mo ang bilog nga refrigerator. Mahakwat mo ang bilog nga bed nga ikaw lang isa. That is because of the adrenaline rush. Diba? Kay ti, bawo gasalakot na ang kulba mo, ang imo nga, tanan na lang. Ang tension mo, tanan na lang. Well, anyway, thank you so much again for this sharing. Ay maginhimo diri sa aton Jesusa, sa city proper, and it's very okay to make many more stories and join diri sa KLP. Salamat kid, and also sa mga pictures, do kadamo kana sa mga pictures, no, nga napang-share diri sa aton. Thank you so much kid. A minute before 3 o'clock, mga kabombo, I guess this ends it here. For this afternoon, ang ating pag-uptanay diri sa kahapon lamang program. Remind lang ko again sa inyo nga mga istorya dira, kung ready naman lang, hapos gid kung i-email ninyo sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Hapos nga makalabot diri sa aton. Right? And if you have any particular date nga i-request sa nato nga basahon, you can put that sa inyong mga stories para nga mahibaloan naton, and then ma-schedule naton ang pagbasa sa inyong mga stories. Kung hindi kaya ang mag-email, pwede gid ipadala, isulat, ipadala care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. So, salamat gid sa inyo tanan. Boss naman, madaming salamat sa gihapon ininyo alagad si Tito Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.